Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan bato. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time 42 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Okay, delag. Yeah, 2 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Duralex, Sedlex. Dalo may be harsh but it is dalo sa mayong hapon gid ha sa aton nga mga kabombo sa mga kauturan ta sa liwat subong adlaw kita iya mga kabinansang Domingo, petsa 13 kita sa bulan sang Febrero. Tuig 2022. February 13, bespera sa adlaw sang paghigugma. No? Buwas February 14. So, padayon sa aton iya nga pala tuntunan drigid lamang sa Duralex Sedlex. Of course, may kaupod nato niya mga kabinan sa pag-discuss subong sang pilaya ka mga tupiko legal, problema legal sa ato niya nga mga kauturan ng ato niya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. No? Ngayari na sa pihak nga linya. Maramo man kita sa mga nagapangayo sang legal advice sa subong iya nga hapon. Anyway, i-welcome ta anay no sa pinaagi sa ato niya nga special communication si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Okay, sige. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, kung mga concerns ka mo, problema legal, feel free nga ipalabot ina-adriya sa ato niya nga palatuntunan. So, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Pwede gid ka mo nga makapamangkot diri. So, all you have to do, comment lang kamo sa comment section naton sa Bombo Radyo Bacolod, okay? While ongoing ang ato niya nga Facebook Live, so sa mga kauturan ta, nag-monitor sa aton sa radyo sa 630 kHz sa inyo dira atag sa mga radio dial o nagaupod sa aton niya mga kabinan sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. So mayo gid nga pag-monitor kag pagpamati sa aton sa subong iya nga hapon. Okay? Sige, welcome ta na sa diwat ang aton ni abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Good afternoon sa imo bubuan kag sa imong tagpalamati.
Ini ang inyong abogado sa kanginan, Atty. Marvin J. Cañada. Handa na magalagad sa inyo, bumuan. Yes, attorney, no? Sa liwat maayong hapon sa imo kag sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. May mga luyag magpamangkot subong iya nga hapon, attorney, luyag mangayo iya sang legal advice. Unahon tani si Ma'am Lynn Bombo Lito, no, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo kay luyag niya lang, attorney, nga mangayo diri sang legal advice, no, nahanungod ni nga sa kaso na bungguan siya sang isa ka motor, no. So sa isa siya ka private sector man nag-work. So bali ang natabo, fractured gid ang iyang right pelvic bone, no. Natabo ni siya January 19 pa. So, kapila niya ini i-follow up sa barangay, wala pa sila sa gihapon nakahatag sang summon, no? Ang barangay. So, kapangayo siya kung paano ini, Attorney Cañada, no? Gusto niya mangayo sang legal advice kay ti na fracture siya, may fracture siya abi, no? Fractured ang iyang pelvic bone, pero do wala lang sa kalag sang nakabunggo sini, Attorney Cañada. Yes, bumbuan. Anyway, may blatter man siya siguro, kag may medical certificate siya sa iyang confinement sa hospital. Ang iyang himuon siguro, ma-file na lang siya sang taga din ang nakabunggo siya na bala niya. Okay. Sige, pamangkuton tani siya, attorney, no? Kay sa iya, no, kapila na siya kung magbalik-balik sa barangay pero huwaay sa gihapon, no. So that is why mamangkot ni sa iya, attorney, kung dapat hibaluon niya kung taga diin ining nagbunggo sa iya, attorney. Oo, okay, ti ulat ta kabalo kun diin na, pero di na kuno natabuaw. Pamangkuton ta siya, attorney. Ang lugar lang, hindi lang ang mga pangalan. Ang Yes, lugar correct. Ang lugar lang. Kung sa mga amo sini natabo, attorney, ano na siya, attorney, kung sa din ang place of incident, dira ka nga barangay, ano man? Or taga diin siya? Hindi. Ang kuan na niya, ang reckless imprudence, hindi naman ang kinanglan kay manti ang gaagis barangay ining imprisonment ya bla kuan ining isa ka tuig. Di na ang reckless imprudence na daw kuan na siya mo, daw taas na kaysa isa ka tuig ang iyang imprisonment kung masintensyahan siya. Pwede yan na lang nga madiretso sa fiskal. Ang iyang imuuna lang, iyang i-file na to, ang diferensya lang kung hindi kilala ang nagbunggo sa iya. Okay. Pero kung nakilala yan na kay manti may kuano na mo, may police blatter blas ang aksidente. Oo. Baka toto siya sa police department, kagi pangayoon tong police blatter kay dira nakabutag ang ngalan sa mga nakabunggo kag sang biktima kag ang ilang mga address. Okay. Sige, attorney, no? So, amo na lang gid na hindi na necessarily nga kinahanglan niya pa, attorney, ipagi sa barangay. Hindi na gani kay man ang sa barangay bumbuan, say for example, kung isa sa ka barangay okay lang na ya. Pero kay ang una-una ang gaagi sa barangay inang mga kaso wala nga ang iya nga imprisonment not more than 1 year. Kung more than 1 year ya, hindi ka na kinanglan mag-agi pa sa barangay, kundi pwede ka na ya makadiretso ya sa piskalya. Kung isa ka mo ka barangay, pwede mo anay agis barangay. Pero kung lain siya yung banwa, lain man nga barangay ang iya nga kwan, nga ginaistaran, pwede mo nung nga siya madiretso iya sa kwan, sa fiskal. May mo pala niya sing affidavit ya, sang imo nga witness, kag sang imo, ikaw mismo may imo affidavit, kag ukod man sang imo nga witness, para nga amo na ang makabulig sa inyo nga mag-akusar. Tapos, ipa-xerox copy mo na, ipa-photocopy mo, ang mga medical bills mo, hindi mo yung pagpadala ang original. Kaya ang original, kinanglan na kung may investigasyon na kag sa korte. Oo. Ang photocopy lang attach mo sa imo nga complaint affidavit. Ang Okay. complaint affidavit mo, kung hindi ikaw kabalo, makadto ka sa abogado.
kag ang abogado may muna sang complaint affidavit upod sang imo nga witnesses. Kung matapos ng complaint affidavit, makadto ka mo sa fiscal kag inyo na sumpaan sa fiscal ang inyo nga complaint affidavit. Mhm. Ikaw masumpaan na ninyo ang inyo complaint affidavit, butangan nyo na covering letter kag isubmit sa fiskalya nga may jurisdiction sa inyo nga lugar. Mhm. Kung Mhm. ikaw nagapuyo sa La Castellana, sa may Magallaon, Isabela, o Pontevedra, dira mo na siya i-file sa La Carlota. Okay. Kung ikaw nagapuyo sa San Enrique, Pulo Pandan, Valladolid, dire kaya ma-file sa Bago. Pero Okay. kung mag-file kaya sa imong affidavit, complaint, dito ka na masumpa iya sa Hall of Justice. Mhm. Okay. Oh. Mhm. Okay. Kag dito mo na i-file sa Provincial Fiscal sa Hall of Justice, kay i-assign lang na nila iya sa banwa o sa syudad iya nga na jurisdiction sa imo nga banwa nga dadiin, dito natabo ang insidente. Okay. So pareho ni bala sa iya attorney no, supposedly ti kun ginaatubang lang ni siya kun tani sang sining nagbunggo na sa iya nga tinabiktima siya sa aksidente. Ti kun tani di na mala niya magpadulong niya sa ano na gani pagtawag attorney sa pinasakaay kaso attorney Tanyada. Oo, teka hindi man niya magsapak, magbulig siya, kundi ma-file siya. Hindi siya madlok na wala sa kwarta kay ang abogado na ang fiscal. Mm-mm. So hindi siya Kung ang mag-worry. fiscal, makita sa fiscal nga may probable cause, ang fiscal na iya ma-prosecute. Hindi na ka na kinanglan privado nga abogado, kaya ang fiscal amo na ang mabulig sa imo. Pero, masubmit ka sa fiscal sa imo nga complaint affidavit, kag sa imo nga witness, kag mga ebidensya, kag amo ina paga i-conduct na ang fiscal sang investigation or preliminary investigation o diretso yan na nga kuan padalaan niya na sa PINA ang nagbiktima sa imo. Mm. Okay. So sa sini kay man ang iniya attorney dapat siya ginbalikid gid siya sang nakabunggo sa iya attorney no kay ti kung tanawon mo ang fractured gid yang iya nga right pelvic bone attorney Tanyada. Mo gani tikadako na isang gasto. Oo. Kaya muna nga ang reckless imprudence sa municipal trial court lang na, pero i-file mo gid niya sa provincial fiscal sang province. Mhm. Muna. Mm. Tekon dira kaya imo natabo iya sa Victorias kag sa Manap sa Sarabia, dire kaya ma-file sa Silay. Kung sa Pulo Pero Pandan gyapon, nga area attorney. sa Sarabia kag Victorias, sa Silay ka na iya ma-file. Pero kung dire kaya sa Talisay, Murcia, Salvador Benedicto, Bacolod, dire kaya sa Bacolod ma-file. Pero sa pro-fiscal, magsumpa ka dire kagid sa All of Justice sa Provincial Fiscal. Okay. Mhm. Kung sa Pulo Pandan na nga area attorney di na siya man bago. Kung Pulupandan, bago na siya nga korte. Mm. Pero kung makuha na sa fiscal, kay reckless imprudence, na dira na siya sa Valladolid. Kaya ang Valladolid mo na ang ginatawag naton Municipal Circuit Trial Court sa San Enrique, Valladolid, kag Pulupandan, pero ang sala ara sa Valladolid. Okay. Yari sa piyak nga linya si Ma'am Lynn, no? Ma'am Lynn, maayong hapon sa imo. Gina-discuss na mo ni Attorney Tanyada. Ining natabo ni sa imo nga pagkabunggo sa imo sang motorsiklo. Ma'am Lynn, maayong hapon. Mayong hapon. Oo. So, Ma'am Lynn, ang hampal ni Attorney Tanyada, okay naman na kung wala nila na gina-acknowledge sa barangay, ang iya nga legal advice sa imo diretso mo na sa fiscal's office, i-file mo, makadto ka sa
Sakto, attorney, no? Makadto siya sa fiscal's office, attorney. Mahimo siya sang affidavit kadto sa abogado mapabulig sa mahimo siya nga complete affidavit. Oo. Iatat siya da ang police blatter sang police kang police nga nag-imbestigar may police blatter na mo. May police Tira blatter ka, nakabutang. Ma'am Lynn? Oo, Oo. ma'am. O, kompleto ka. Nakabutang ang ngalan sang ginbungguan, ang address kag ang ngalan sang nakabunggo kag ang address. Kompleto ka, Ma'am Lynn? May pangalan ka man sang nakabunggo sa imo? Oo, ma'am, may ara man ko. Meaning, kilala mo siya. Oo, kilala ko kay nang diri man lang siya sa public, sa private sector nga obra. Oo. So, ang imo nga point una is wala ga sa pakto ang barangay. Oo. Okay. So, amo na, attorney, no? Ang una niya nga point is wala nagasapak ang barangay. But pwede gid siya kapangayo. Diretsyo niya na lang sa fiscal's office nga Oo. attorney Tanyada. Oo. Oo. Kung lain na nga lugar ang nagbunggo siya, idiretso siya sa fiscal. Oo. So, amo nang i-advise niya sa imo, Ma'am Lynn, kung hindi mag-atubang ang nakabunggo sa imo? Bali, nag-text na naman siya sa akon, ma'am, kag attorney, sang Friday, sang gabi, nga mapasettle na lang ko, no? Kay, hindi siya magpasettle. Uy, siya kuno kwarta, isi-hatag sa akon mo. Okay. Mayo lang, kay cover tanan sang insurance ko. Kung wala kuya gali insurance, wala gid sa puwan, kuya. Okay. So, Tapos, hingaan niya lang ko, attorney, kag ng 20K. Amo lang na. Tapos, istoryahan ay kami nang mapasettle naman siya kuno sa Wednesday, pero wala man siya nagamba kung pila ang amount. pila tanan Oo, all in attorney. all ang nagasto mo, Ma'am Lynn? Ang Mga, ano, sa hospital bill ko, 79K. Dako. Tapos, ang akon, kaya nga, ubra, balahaw, adlaw-adlaw, kung nga, nakalib ko subong mo, 6 weeks ko nakalib. Wala, gid ko na yung suldo. depende na iya sa abogado kung pila support siya manimo sa affidavit mayara man abogado nga maluyon librehon niya man lang na iya. Oo. So depende sa pribado nga abogado Tapos ang ginhatag sa iya, attorney, is only 20K. Nga ang punto niya is kadako sang gasto niya sa hospital, attorney Tanyada. So, pareho sini attorney. Kay nag-commit naman siya liwat, attorney, nga mapasettle siya. So, anong dugang mong advice kay ma'am, attorney? Kung mapasitol siya kag wala man na nga sagad siya pasitol total nga abogado ida fiscal man pwede man nato sila kasi tulay sa fiscal's office. So, di ni natabo, Ma'am Lynn, Sa, sa Pulupandan. sa Pulupandan. So, makadto to siya sa MTCC, attorney, sa Valladolid. Hindi ang kuana ang basta mag-submit siya sa iya nga complete affidavit, covering letter sa iya katanan nga ibinisya, submit na sa provincial fiscal. Provincial Dira man na fiscal. siya sa City Hall, sa Hall of Justice, masumpa. At dira yung man i-submit ang iya nga complaint. Kaya ang fiscal na yan, kung matapos na nga mapadalaan na sang sabtina ang nagbunggo. Kag tapos kung may probable cause, i-file na isang fiscal sa Valladolid. Okay, klaro, attorney. So, ma'am, na-get mo, kay ang punto ni attorney, kung gusto niya gid magpa-settle kay Tide Blaga atras sa banting settlement, idiretso na lang na sa fiscal's office. So, kadto ka na lang sa Hall of Justice. Amo na, attorney Tanyada. Mangita sa abogado nga may mo siyang complaint affidavit kag dito yung sumpaan sa provincial fiscal sa Hall of Justice. Okay. So, Hindi lang may witness ya. may witness ka, ma'am? Oo, kilala ko man. So, may witness man siya, attorney, Kompleto man siya? Ate, kay kadto lang kamo sa abogado kag magpay mo complete affidavit. Okay, ma'am, go Galing si ahead. attorney, nang nabungguan niya ko, hindi ko sa, naglabay, sa pedestrian. Tiyan mo lang na, ining kadto ka mo sa abogado, maluluyon kay librehon basta mo ng sistema, librehon man lang na ka mo. Ang point niya, attorney, is na hindi siya sa pedestrian lane pero binungguan siya. Maski pa amo sina attorney kay siyang nagbunggo, no?
Correct. Basta may nakakita lang niya, wala man na iya. Kung ikaw iya nga dira ka sa taga Pontevedra ka sa Pulupandan ka na bunguan, kundi ang natabo dira sa Pulupandan. Oo, it doesn't matter akong sa diin ka. Basta kay ikaw yung binungguan. Ma'am Lynn, klaro sa imo, ma'am. Oo, ma'am. Thank you, Gid. Okay, sige. Attorney, thank you. Okay, you're welcome ah. Okay, sige. Anyway, attorney, no? Salamat gid kay why naman kita may nabilin nga tiyempo. Supposedly may mga duha pa kita ka mga gusto magpalabot mga sa imo sang advice bala attorney. Pero next Sunday na naman ina, Attorney Tanyada. Salamat gid. Madamo man nga salamat bumbuan kag sa kay Bombolito kag sa tanan nga tagpalamati sa Bombolidyo kag sa kay Mr. Figueroa kag sa kay Joseph sa San Enrique. Mhm. Madamo nga salamat ang inyong abogado sa kangingan Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Happy Valentine's para buhat sa tanan. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, nagasiling, good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Salamat gid sa aton niyang abogado sa kanginan si Attorney Marvin Tanyada. Kag sa aton yung mga kabombo, why naman kita iya may nabilin nga tiyempo. Standby na kamo ha sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. Sa gihapon, sa liwat, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
Kabalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon. Maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time at 13 minutos na ang nakalipas sa taknas sang alas 3 ng hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Bacolod, kag bugos nga kalibutan sarang malabutan sang aton nga programa. Nagapangalagad na ang Dr. Bombo. So mga kabombo, yari na liwat, nagapangalagad na ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sa aton nga mga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Adlaw naman kita sang Domingo, pet sa 13 sang bulan sang Pebrero sini nga tuig 2022 kag sini nga hapon ang inyo temporaryo nga kaupod si Bombo Carla May Defensor. Ini sarang mabatian no sa 30 kHz frequency sang inyo lilisuan sa inyong mga radyo, subong man nga hapon sa
FB Live sa Facebook page sang Bombo Radyo Bacolod. Kag syempre, mayara man sang live streaming through YouTube channel of Bombo Radyo Bacolod. Gani mag-subscribe para maka-update ka mo sa mga preska kag mainit nga mga balita nga kag makalilingaw nga drama. Happy and blessed Sunday sa aton tanan mga kabombo. Kag subong nga hapon isa naman ka mabinuligon kag interesting nga topiko ang aton nga pag-istoryahan tuoy sa dental health awareness and general dentistry. So subong mga kabombo, ang aton nga guest sini nga hapon, ini siya graduated sa Iloilo Doctors College year 1999 kaga nagpractice ini siya for dentistry for 15 years kag currently operating sa RBL Dental Arts Center along Lacson 1st Street. Kagini used to be dentist deployed by DOH from January 16 to December 2018. So ini man si ma'am no, si doktora nag-serve man ini siya sa PDA Bacolod City chapter as a secretary from June 2018 to May 2020 kag nag-assist sa assistant secretary from June 2020 to March 2021 kag naging president elect from April 2021 to May 2021 kag president ini siya sang naging presidente ini siya from June 2021 to the present ang mga kabombo. So ini na no ang aton sini nga magakaupod subong nga hapon mga kabombo. So antisin na ang mga kabombo no. So ulat-lato nato no nga magasulod na o kun magaabot na ini no si doktor no para magaupod sa aton. So mga kabombo, ang aton sinisubong nga mangina tupiko no kay doktor. So maga-discuss ini siya about our Dental Health Month celebration about dental health awareness and general dentistry mga kabombo. So ini dako ginini nga maging mabulig sa aton sini nga mga kabombo no kay bisan ara kita sa aton nga balay ma-practice nato ang aton sini nga pag-insakto no nga pag-toothbrush no pag-tinlo sa aton sini nga mga unto especially sa mga kabataan no nga mga mahilig gid bala no sa mga matamis nga mga dulce no mga sweets mga kabombo. So dako gid ini nga bulig sa aton. So maga-discuss ini later no si doktor sa aton mga kabombo. So kay tungod subong nga Pebrero mga kabombo. So dental health subong nga bulan na mga kabombo. So ini no magahatag ini sa mga ideyas si doc sa aton kaga dako gid ini nga bulig sa aton mga kabombo. So oral health refers to the health of teeth, gums and the oral facial system mga kabombo that allow us to smile, speak, and chew. No? So, importante giniya sa aton pero may ang mag-smile, maghambal, kag mag-usang. So, importante, no? Kaya para at least, no, makakaon man kita mga kabombo. So, most of the common diseases that impact our oral health include cavities o kung tooth decay mga kabombo o kung gum, periodontal disease and oral cancer mga kabombo. So more than 40% sang adults nga mayara sang report no nga mayara sang gakabatsyagan nga pain sa ila sini nga mga mouth mga kabombo within the last year no. So 40% no sa mga adults ang mayara sang reported nga nagakabatsyag ini sila sang pain sa ila sini nga mga mga kabombo. So more than 80% of the people will have had at least one cavity by age of 34 o kung age 34 mga kabombo. So the nation spends more than $124 billion no on costs related to the dental care each year mga kabombo. So of over 34 million sa mga school hours and more than 45 billion productivity are lost each year sa result sa dental health emergencies o kung unplanned care ini mga kabombo. So dako gid ini no nga mangin dako nga bulig sa aton sini sa subong nga hapon ang mahatag ni doktor sa aton mga kabombo. So ari dugang pagid mga kabombo, oral conditions are frequently
frequently considered separate from the other chronic conditions, but these are actually interrelated, mga kabombo. So, poor oral health at associated with the other chronic disease such as diabetes o heart disease. So, oral disease are also associated with risk behaviors, mga kabombo. So, ini amo gini permi no ang oral disease no mga behaviors at risk gid ini ang using tobacco o consuming sugary foods and beverage. So amo gini ang ginahambal nato no mga sigarilyo, mga sweets, mga kabombo, at the same time ang mga beverage. So makakos man na sa aton sini nga oral disease, mga kabombo. So dugang pagin no public health strategies such as community water fluoridation at school sealant programs are safe and effective intervention proven to prevent cavities and save money, mga kabombo. So mga kabombo, so madumduman ini naton yan no elementary days no, so may ara nga nagapadulong sa aton nga mga public nga mga dentist no, mga doctors o mga dentist nagapadulong ini sa aton sini nga mga schools, mapa-private man o kon public, nagahatag ini sila fluoride sa aton sini nga mga kabataan, mga kabombo. So ini dako man ini nga bulig no ang water fluoride nga ginahatag kung kaisa sa schools ti kasubong tungod nga mayara sang pandemic, ti wala na ini natigayon sa mga schools. Usually gaka gidi no, gaka experience gid ini. So sa mga 90s dira no, for sure na experience ini naton nga mayara sa mga dentist nga nagapadulong sa aton sinitag sa tagsa ka mga schools no, elementary schools, even pagad sa mga high schools mayara magani nga nagapalapit nga mga dentist no nga nagahatag pagid sa mga ideyas kung paano ma-prevent no ang mga oral disease o mga disease sa aton sini nga mga o mga tooth decay, ang mga kabombo. So mga kabombo, cavities, tooth decay, cavities are used by a breakdown of tooth and enamel and acids produced by bacteria located in plaque. So mga kabombo, tibalik kita diri no para dugang pagin naton nga mga ideya no. Ngiti si Doc no liwato naton ang iga-discuss ni ini is Dental Health Month celebration sa subong nga Pebrero. So why labot nga Dental Health Month, Love Month man subong, mga kabombo. So pamati na no aton sinitag sa tagsa ka mga kauturan no para tis fresh no sa aton sini mga dates. So may mga dates dira buwas no. Gini Valentine's Day ba? So nakaset na ba lang inyo sini nga mga dates, but before that dapat maging fresh man kita no, not only for the looks but only for the breath no, mga kabombo. So ang aton sini nga dapat niya nga paghimuon para ma-impress man ba lang aton sini nga mga pangaluyagan no sa mga boys dira no, not only no sa mga couples o kon sa manugsugod pa lang ila sini nga mga relationship. Pwede niya sa gihapon niya. General ini, halos tanan maka-avail o kung dapat may idea sini ang mga kabombo, especially to sa aton sini nga mga kabataan no. Kay mas nami pagidya samtang baby pa ang iya sini nga unto no, hasta na nga magdako siya. Mas manami sa aton sini nga mga kabataan nga halin sa gamay, healthy ang ila sini nga mga teeth, mga kabombo. So amo ginang pinakanami, pero at least no, hindi masya nga aton sini nga mga kabataan no, magsigid ako nila smile sa gihapon bisa nagahibi no kay nadusmo sa eskwelahan no, aga smile sa gihapon kay bangon nga manami ang teeth. So mga kabombo, ari na ang aton sini nga doktor sa subong nga hapon, mga kabombo. So welcome Dr. Realiza Lodovice, Philippine Dental Association Bacolod City Chapter President, mga kabombo. So Doc, welcome kagamay yung hapon sa imo. Yes, good afternoon, Bombo Carla. Yes, Doc. So, welcome. Yes, Doc. So, welcome, Doc. So, kamusta man ang imo sini nga adlaw subong nga Domingo, Doc? Okay na. Yes. So Doc, ari na no, excited na ang aton sini nga mga kabombo para pamatian ang pag-discuss mo about Dental Health Month, kag about sa dental health and awareness kag general dentistry. So Doc, ano ini ang imo sini nga mangina topiko sa subong nga hapon, Doc? Actually, subong is February, right? So February is the National Dental Health Month. So before weekly lang yung celebration, pero since 2004 I've been for ni presidential proclamation ni President Macapagal Arroyo before,
nga nag-month-long celebration na ni siya. So, diri kami sa buong yung focus namon sa dental, sa dentist, sa mga dentist, ang bira-bira, gid nga advertise and then pabalo awareness sa public this whole month ng February. Yes. Actually, ang National Dental Health Month, nakasugod kami last January 30, nag-opening kami sa amon nga ceremony sa Manila, sa PDA building to start off sang ini nga celebration. So month long ni siya. So every day may celebration ni siya ang ano hindi man di sa Visayas pero nationwide ano lang every other day, para may kwan. Tapos sa Visayas naman niya sa February 6, last February 6 opening makami dire, and then February 10 I think ang Mindanao nag-open man from Davao del Sur. Yes, Doc. So, yes, Doc. So, ano ni Doc ang inyo sini nga mga activities nga gina himo kada adlaw, Doc? Hindi man gid siya adlaw-adlaw, pero once in a while siguro butang ta mga every 2 days. Basta weekly may alagi kami like sa oral education, like subong sa inyo kami bombo doctor kami. Iloilo, I think last week bombo doctor man sila. So muna tapos kami nag-dental caravan kami. So motorcade around here, especially sa Bacolod dire last January 30 man to promote, and at the same time para mapakita sa mga pamuluyo kung ano gid ang kaimportansya ang oral health. Yes. Tapos syempre may iban nga subong di naka-pending pero naka-dental mission kami, hindi man kami naka-provide dental services, but at least naka-atag kami dental consultation and then dental education sa pamuluyo. Yes, Doc. So, Doc, pwede mo man, Doc, ma-share diri subong no ang dental health awareness sa aton sini nga mga kabombo. Yes, the dental awareness. Balo lang kami sa mga pamuluyo nga even though it's still pandemic, nga tani hindi nyo man pagpabayaan ng inyong mga unto. Kumbaga sa oral health cannot wait. So, magminabatsyagan ka mga sakit or like nilo or may nakakas na pasta, hindi tungod kay pandemic na siya, hulaton ta. Kaya the more ka mo na ma-wait, the more nga dako ang guba sa aton nga mga unto. So, hindi makamo magkabalaka, kaya mga dentist, especially here in Bacolod, situate namon nga ang clinic namon sang gasunod sang proper protocol, proper COVID protocol. So, kompleto na siya, disinfectant and everything. Yes. PPE ang mga doctors. So, hindi gid na sila magkabalaka nga may ma-contract sila nga COVID or something sa amon. Kaya situate gina namon nga tinlo antes mosulod na amon nga mga pasyente. Yes, Doc. At the same time, hindi lang na sila basta-basta kasulod nga nang wala balasang complete nga clearance, nga okay sila. So, amo na. And then, better gid na nga at least hindi nila pagkalimtan nga twice a day nga panutbrush gid sila at least morning and night. So, pag mag-toothbrush gani, after toothbrush, to eat na gid na siya nga di sila magkaon. Yes. Especially sa gabi. No midnight snack na gid. After toothbrushing, diretso na tatulog. Kaya meron ibang taga midnight snack pa. Yes. So, mula na ginalikaw. And then, iligid sila kakuya, magkahadlok sa mga dentista diri. Yes. Oo. Kay willing gid to help ang mga dentista. Kung hindi nila kaya magkadto sa clinic, may teleconsultation man. They can approach the Facebook page sa mga dentist. Kidamo man di mga dental clinics na may mga Facebook page to inquire. Kung may kinahanglan na sila nga i-inquire. Yes. And or to consult kung gusto gid nila ng consultation lang. Pwede man, may iba man mga dentist na go-home visit for the elderly. Kung kinahanglan, gid nga kantuan na lang gid ang mga senior citizens naton, pwede gid. So, Doc, no, may ari diri nga nag-question gid Doc kay ti twice a day dapat mag-toothbrush gid Doc. So, Doc, paano ni Doc no? Pag nagbugtaw ka na, for example, pag nagbugtaw ka na, matoothbrush ka, then amo pagpapamahaw mo Doc. Do na curious lang nga ton sini nga isa diri ka listener Doc. Paano ini siya Doc?
Actually, kuha na siya ng kumbaga sa pwede gid mag-toothbrush ka, tapos makaon, and then toothbrush liwat. Para before ka magkanto sa opisina or mag-go to school ka na, pwede gid na siya. Yes. Pero kung malang sa imo, kahit nang the night before ng toothbrush ka man, before, kung pwede lang nakagargle ka mouthwash. Okay. So, before eating your breakfast. So before eating your breakfast, pwede lang ka mouthwash, and then after sang imo sininga breakfast, pwede ka na ka toothbrush, Doc. Yes, pwede na. Pero kung okay lang sa imo nga mag-toothbrush ka before and after the breakfast, pwede gid. So mas maayo, Doc, no, ang kung damo ang imo sininga toothbrush, Doc. Oo. Yes. At ang lang nasa Yes. at least least kumbaga sa kwan, minimum of brushing a day is twice a day, morning and night. Okay. Pero kung makaya mo mag-toothbrush 3 times a day, 4 times a day after meal mo, much better. Yes, oo. So, amo na no, sa aton sini diri ang sa listener, no. So mas mayo, no, nga mas madamo pa nga toothbrush, no, after meal, mas mayo pag kung after meal mag-toothbrush gid para at least, Doc, no, nga ma-cleanse ang imo sini nga mouth, Doc. Yes. So, Doc, ang ini naman bala, Doc, no, ang ini balang mga kauturan naton kay halos tanan, Doc, na manotice man naton, madamo gid sa nga problema gid bala, Doc, sa mga unto, kalabanan gid nga nagakaguba amo ang mga bag-ang bala, Doc. So, paano ina ma-prevent, Doc? Para ma-aware ang tanan, I think, kay kisaga kasalaan ni ang aton, especially ang first nga bag-ang. Yes. First nga bag-ang, gagawa ni siya around 6 years old ang kabataan. So, pagwa ni bag-ang, automatic na siya pag na siya, kung pwede, isilan siya. Ang silat na siya ginatawag, kina-cover, kaya ang bag-ang, pa may mga lines na siya mo, lines and dots na siya. So, ginasealed na siya, sa lingon, gina-cover namon sa manipis na pasta para hindi dali-dali masudlan sa higko. So, kung mapaubra ni nanay or ni tatay or ni tita ang unto sa bata nga may mga bag-ang na, ipa-sealed nila, much better, mas ma-limit at mas ma-prevent ang early nga decaying sa bag-ang. Okay, kaya mo ginadira, Doc, no, kaya usually dira kita choose ang aton sini nga mga pagkaon. So mas maayo nga baby pa lang ipa-check na ang first gid nga bag-ang para at least nga matagaan sa nga kakaigo nga nga atensyon para hindi matagaan sa nga decay, Doc. Yeah, oo. Much better nga as early as 4 or 5 years old ang bata, dinadala na ni nanay, kani tatay sa dentista to check kung kamusta ang tubo sa ngipon, kag kung ara na ang mga bag-ang. Para ma-advise sila kung anong pwede nila himuon. Okay, so amo ginaag, Doc, ang advisable age nga sang bata nga pwede igadalon sa dental clinic para at least nga ma-check na kag masubaybayan man mismo sang doktor ang pagtubo sa mga unto sang kabataan, Doc. Yes, oo. Yes. So, Doc, kung for example, Doc, no, kung kaisa may 1-year-old na baladok nga mga bata, 2 pa lang kabilog ang iya siniyang unto, so okay lang na, Doc? Yeah, mayara isa nga tawag na to ng mga late bloomers, kumbaga. O mayara gid na, oo. Yes. Sige lang, isubaybayan ta lang. I-visit lang si dentist kay may na sila kasi ang ma-require kami like a dental x-ray sa bata or i-check ta kay basi blara landa, hindi lagi kagwa. Oo. Mas better yung pero may gid man na kasi ang mga cases nga mo na delayed ba lang ang pagwa sa mga unto. Hindi lang magkulba si nanay kasi tatay. Yes, so so lang sa dentista. So normal lang na siya, Doc. Yeah, normal lang na nga-occur kasi. So, Doc, meron ako information nga nakuha nga mas manami sa bata pa lang gina-fluoride na ang iya sini nga mga unto, Doc. Yes, much better din na siya nga i-fluoride as early as the moment actually nga magwa ang mga ngipon, magwa ang ilang mga biskan nga mga baby tooth magwa. Yes. Mas namin na siya tuod na mo siya dalon sa dentista para ma-fluoride ang matamat ang mga gatululubo. Kaya ang fluoride isa sa mga reasons kung bakod ang aton nga unto. So once mahanan si bata nga magkadto sa dentist, so hindi na siya bala makulbaan nga biskan permanent na magwa na sa around 5-6 years old na siya. Much better pagid kay mas importante ang permanent nga ma-protect nga hindi siya maguba. So other than the sealant para sa mga bag-ang, much better di siya every 6
6 months, 3 to 6 months, gina-fluoride ang mga unto sa kabataan. So, Doc, para lang na siya sa mga kabataan, Doc? Hindi man. Kay ang teenagers, pwede mo na matagaan fluoride. Biskan kita, na tasubong, kita as on our adult life na pwede siya butangan fluoride as long as nang wala balaguba ang unto. Mas namigid man na siya nga gina-fluoride. Kaya fluoride daw, at least kahit paano daw, na siya daw seal, plastic, may nag-cover sa ngipon. Okay, Oo, so halos makaprotect. So halos galitan ng Doc para makapabutang o kung maka-avail ini sini nga fluoride niya, Doc. Yes, oo. So, pero wala na, mas advisable nga as early as the kids, mas matatapan na with the fluoride kaya para hindi dali maguba. Sa adult naman, like pareho na ng gapapasta, gapabraces, so medyo ga-weekend na ang mga unto nila, much better man nga ginabutangan man sila fluoride. Yes, Doc. So, Doc, kami ari diri, no, isa pagig ka question, Doc. So, ano ang ma-advise, Doc, no, sa mga sensitive teeth ako na mga nagapangilo nga mga unto, Doc? Sa ngilo, kita sa mga good for sensitive nga mga toothpaste. Okay. Nga, tapos syempre iwasan ang acidic nga mga pagkaon, like sa mga mangga, magkapangit ka na bala, natural na ang mangilo. So, amo na siya once nga ang isa sa mga causes ng ngilo pagid. Okay. So, one is, isa man sa kakwan nga gina-fluoride naton to seal that para hindi siya madali magngilo. At the same time, iwasan ang too much acid. Kay acid, gina-wash out niya ang layer sa ngipon. Amo nang gakos sa ngilo. So, Doc, ano dapat ang ila sini nga pangitaon nga toothpaste, Doc, no, nga mayaras ang ingredients nga para sa mga sensitive nga mga teeth, Doc? Just to be may different kinds of toothpaste. Yes. Pangitaon lang nga nila ang toothpaste nga nakabutang for sensitive teeth. Mayara na siya. Hindi na po pwede ka name brand kay Budlay na. Yes, so, amo lang na makikita mo lang na sa label sa toothpaste for sensitive teeth. Amo na siya. Okay. Damo na siya klase sa brand nga mga toothpaste nga ga-provide na sa mga amo sina. So, dapat talandawon ginila ang label sinisa nga toothpaste nga ginabakal nila nga mayaras ang nabutang nga mga for sensitive teeth para at least aware naman sila kung anong ila sini nga pagagamiton. So, wala na. So, Doc, ang ini naman, balik kita, sa mga, syempre, usually, subong millennial, Doc, trending kung kaisa magkumutang sa mga braces. So, Doc, ano ni ang mabuligid sa mga braces, not only nga matupong tanan ng imo sini nga mga unto? With regards to the braces, syempre, kanto ka mo sa legit dentista. Kay damo na subok actually ginawa ang mga DIY braces and may mga pasyente kami nga nagakanto nga naghalin sa DIY. Yes. Balangwang braces kina hindi lang na siya basta-basta nga ginatakod. Ginatunan pa na namon kung anong paghulag sa mga hipon nyo, kung anong plastar. So before you decide to have braces, titreat kid nga makantuan na si dentista to check kung ano gid bala ang guba sa hunto nyo kay may ara man nakisa nga gamay lang ang guba, hindi kinahanglan braces. May ara man nakisa nga shadow gid kadako, so gina-advise namon nga i-braces gid sila. And then syempre may mga procedures na siya, and then kuan ka mo nang situate gid nga legit ang ginakatuan nyo. And then kahit syempre amo na blanambal ta nga hindi lang ta basta-basta mahulag lang, hindi lang kay basta-basta matakod lang sa mga kung ano-ano nga mga nagbutang da. Yes. Oo. So, wala na. Yes, Doc. Yes, oo. So, amo na dapat, Doc, ibaloon ginila kung anong ila sini nga ginakagtuan kay dapat legit gid nga dental clinic kay ini isa man ini sa awareness sa imo sini nga mga unto, Doc, no, kay may makakos ini sa nga makakos man ini sang sakit sa aton, Doc. Ano ni nga for example nga sakit? Yes, Doc. Ay, ang movement sa ngipon, hindi lang nakasiling ang ngipon ang ginamove, the whole siya ginamove, siya nga daan isa-isa. Yes. So legit na kung hindi insakto ang pag-move sa ngipon, tendency kinakis-aga cause ang malocclusion bala. Mayara na kis-aga TMJ problem ka. Kung hindi ka makanyas ng TMJ problem, nablang gangalay ang pangamo, mga gangot-ngot, maghambal ka or magsuka gangalay na one cause na sa
malocclusion. Mm-mm. Tapos syempre kung hindi man insakto ang ang imong occlusion ang kagat ta bali ang bite gid sa unto, Mm-mm. gakos ang headaches, migraines. Okay. So oo, tas syempre kung hindi man pagsakto ang pagbutang, ang pag-usang ta gaka-apektuhan man. Yes. So hindi lang kay siling ng ngipon lang ang may diferensya. Kung hindi sakto ang pag-ubra sang dentista sa imo, Yes. damo siya causes a problem nga kadtuan. Oo, makakosas ang migraine mo or headaches. Yes. Working hours mo, syempre sobra mo, makakosang madula ang malos ng work hours kay tungod nga lain matsyag mo. Yes, oo. And siyempre, aksaya at the same time, aksaya financially. Yes. Iti, kasayang lang sa gini paobra mo nga wadi mo man lang gali sakto ang naobra. Yes. So dapat piho gid gali dok no. So bisan pa dok for example bidok no hindi ka man gid magpa check bisan ako kung hindi ka man gid magpabutang bi braces. So may ara gid pala dok nga mga causes nga makahatag sa imo sang sakit because sa imo sini nga mga untos dok o kung sa imo sini nga mga displaced nga mga gums. Oo. Kung hindi man lang kay braces, gid actually yung sa Yes. dentista mo. Oo, So, yes. person na kung may guba ka nga unto, kinalan gabuton. Kaya di ang guba nga unto, once in a while, Yes. magsakit, mahubag, sakit, hubag, imnan, nablan imnan, bulong, di pagpakuha. Yes, oo. Bakos ang iyan ang kuan kay tungod nga ang unto ta is may open blood vessel direct to the heart. Yes. Ang tanan higo nga ra sa baba, madiretso na to sa heart, makakos pa sa heart problems. Okay. Ang cause man sa diabetic. Kung wala ka man gapa-cleaning, napabayaan mo lang daan tartar mo magtener. Yes. Ang tartar nga daan, the longer nga nagastay sa mouth, nagatiga na siya nagatiga. So, ang yang nga weight sina do batunan na siya nga gagbay nga gatungtong nga sa untong muti. Ang ina siya ako ibut ikuanon tagid sa. Sobray nakabugat ang gums mo manaog. Yes. So sa pagpanaog sa gums, ang bone sa palibot sa ngipon ginaut-ut man na siya, madagdag man, manaog man. So may bone loss ka na. Ang tendency sa unto ta mahulag na nasa kay tungod bone loss ka na at the same Yes. time ang gums mo mahinubag man. So wala labot nga nagubag si gums, may halitosis ka pa, may bad breath ka pa, nagahulunga pa yung unto. So sa dayo na ang sige-sige, makalakakas na ng unto mo kay tungod naghalalog na. Okay. Mga amo na bala, may ara manakisa Yes. nga kung hindi sakto ang bite mo, syempre yung TMJ problem, Yes. masakit ang imo nga So, Okay. Damo Damo. na Yes. tapos may mga diabetes, Oo. heart problem. Damo nga akwan actually nga halin sa bata. Okay. Damo masakit. Damo kita masakit no kung pabayaan lang naton do kung bulungon lang naton nga wala ya consent sa nga mga dentist so pwede nga magalala ang sakit sa aton sini nga mga unto do kung sa aton sini nga Yes, mga baba. So dok adugang pagid nga mga health awareness no sa aton sini nga akon dental health awareness dok. Oo. Wala na at Yes. least kung visit your dentist regularly at least every 6 months. Tapos kung wala man lang sakit sa unto, wala man kamo may ginabatsyag, wala man gahulag si gums, wala Yes. pakadto lang just to check kung Yes. kamusta kay ti although wala ka mo may ginabatsyag pero wala ka mo blakabalo nga basi may makita si dentista nga may nag-amatamat na ito, may nagbuho na kinahanglan gali pasahan pero hindi Yes. niya ma-notice. Oo, every 6 months, tapos as much as possible, kung toothbrush, Yes. tapos kung hindi man ka mukakwan, at least ng sugar-free. Kaya na, Okay. mayo man na siya ang sugar-free nga gums, kapaano man na siya sang plaque na hindi bala magtiner ang Yes. kiki sa unto ta. Yes, oo. Tapos, kung eat healthy diet. Less sugary foods, less acidic foods, more on gulay kita kag prutas. Yes. And siyempre, kung sa mga kabataan, at least mainom twice a day sang gatas para magbakod ang ilang unto. Okay. So any kinds of milk dok pwede gid? From mother o kon Yes. Pwede gid. Kung si nanay, kasi tatay pwede lang kapangita sa milk na less sugary kay subong damo ang milk na damo sugar. Yes. Much better.
O less sugary milk lang kay ang iban taman katamis man sa gatas mo. Yes, oo. So, sa mga wala nagpa-breastfeed, kaya timera kung kaisa gidya mga moms gidya doc, no, nga hindi sila makapa-breastfeed, so pwede hindi sila yung makapangita sa mga milk, no, nga gamay lang gid ang sugar. And then, mas maayo gid, yes, doc, mas maayo gigali doc, nga kung sa mama, kagini mo yung magkuha sa imo sini nga milk, sang baby mas ka pa. nami pagid na kay ang nutrients nga makuha ni baby sa nanay mas nami kay kung kapin ba ko ang nanay gakaon man sang ang sustansya nga pagkaon mas nami gid ang iya intake kung sa iya siya gakuha sang gatas niya. Okay, So so wala na yes. sa mga ginikanan na may mga breastfeeding or may mga lapsag pa after gid sa didi ni baby biskan katulog na wipe nita lang sa tela magamay and then wet it mas lang nila tapos ipakid lang sa gamas kag sa dila sa baby para nga hindi magtinir ang gatas sa baba. Yes. So, Actually, kung ang baby, ang bata, na edad mga 6 months to 1 years old, ay 1 year old, kay may mga agama-tamat na nagaginawa nga mga unto. yes. So, kung pabayaan lang ang bata nga nakatulog na may gatas pa sa baba, ang tendency maguba ang mga ngipon. Okay. Ang nagatawag naman nga bottle feeding syndrome na bala, nagaguba ang ngipon sa kabataan. So, wala, pa lang wet nga tela, and then Yes. wipe lang. Pinmanda or sibin, i-wipe lang sa ngipon, sa dila, kag sa gums ni baby para hindi magtinir ang gatas. So, Dok, balik kita, no, sa baby, gali, Dok, mabalik kita. So, ano di ang pinaka the best nga age nga pwede na makagamit ini sila sang toothpaste, Dok? Ang bata nga may, actually, ang bata nga may ngipon, pwede na gid na kagamit toothpaste. Basta may 6 months, pwede na siya gamit. Pero ang toothpaste na di na pa, ang kiddie toothpaste, meron na siya. Pang baby toothpaste, di siya bali. Pangita lang sila sa mga drugstore, supermarkets, na para pang baby. Pwede na na. Pero hindi sila magbutang sa toothpaste, sa toothbrush, or sa kamot nila. Ang unika daw, dapat key size lang, smear size lang, kumbaga. Katiting lang. Yes. Impakid lang sa mga ngipon. Sa mga ngipon lang ha. Hindi sa bilog dyan nga ba nga wala ngipon. Ngipon lang pahiran. Okay, so amo na, no? Tapos i-wipe lang dahil nila. Kung di pa kabalo mga limog, ang bata i-wipe lang nila sa wet na towel. Okay. So, mo na ang pinaka the best, gino, samtang baby pa lang Doc. Sakto, dako ginini nga bulig sa aton mga kabombo, no? Ang advice ni Doc sa aton, nga samtang baby pa lang, dapat mabalaan na naton kung paano magtinlo sa ila siningang gums. And then, kung mayara na ini sila sa mga unto, dapat pwede na ini, pero pwede na ini sila yung makagamit sa toothpaste, pero dapat pang bata, Doc. Oo, tapos i-encourage lang sa mga ginikanan nga ang kids after drinking milk, especially at night, yes, inom lang tubig. Okay. Kung baby tulog na, padidion lang, pasak lang sa dede sa tubig. Or kung bugtaw pa siya, ipa-drink lang tubig at least can half a glass of water sa gabi antes magtulog. Yes, Doc. So, Doc, ay dugang ko na lang nino, speaking of sack bala, Doc, ang inibala nga mga kabataan nga naga-thumb sucking, maka-akos man ini sa pagkiwi sa ila sini nga mga gums kag sa ila sini nga mga unto? Yes, oo. Cause gina sa kiwi. Amo na as much as possible, gina pa-prevent na namon ng thumb sucking kay wala labot gaka-distort ang thumb sa kabataan. Ang tendency sa ngipon sa bata is mabuslo or maglain balang yang tubo. Maliwas ang tubo sa ngipon sa kabataan. So, yes, Doc, anong pwede mahimo sa mga ginikanan? Kito ko kaisa, Doc, pisan na kakuha sang kamot, balik sa gihapon ang kamot sa mga kabataan, Doc? Actually, kabudlay na sa mayara iban isa akong kaya na ni baby, ay kung kaya na sa kid nga siya, ginabutangan namon sa appliance, para nga hindi abla madasok yang kamot. Pero kung hindi, pag pwede si bata, like, ang chupon, na parang namon, like, parang ma-discourage, mag-stop ang na butangan sa anything, like, pwede siya butang makahang, yes, oo, or maaslong, or mapait, ibutang, or ang thumb niya na ito small sa para hindi lang siya
Magtamsa. Amo na, para lang nga ma-discourage nga pag amoy na, ay kalain malis sa sabor, hindi ko na pag-imutan. Okay, so amo na ang pinaka the best gid nga diskarte na lang gid sa aton sini nga mga iloy Doc no, kung paano Oo. ini mapalikawan sa mga kabataan ang thumbs up kay Yes. makaguba gid sa ila sini nga gums at the same time sa ila sini nga mga unto Doc. Oo. Oo. Kaya usually sa tamsaking nga nag-occur na siya kung ang bata bala ginapachupon. Kaya Okay. once magchupon, ganing bata, sige-sige na sa magchupon, ang tendency, pag nakuha mo si chupon, ang igulos na tamsak. Pero kung ang bata wala manad sa chupon, ang tendency, wala siya na tamsak. So the best So, gid na discourage ang chupon. Para nga hindi siya maanad, magtamsak. Yes, oo. So, muna, Doc, no, isa ka mga the best gid nga mahimo sang ini sa mga iloy kung gusto ginila nga mangin maayo no ang mga unto sang ila sini nga mga kabataan ti sa mga katigulangon naman niya Doc. Mayra iba niya nadlo kag do na anan bala Doc bangod sa presyo ang ano sila no sa presyo kung magpa-check up ini sila Doc. Ano man diri ang imo sini nga ma-advise Doc? Kung hindi sila gusto sa magkadto sa clinic, titing more on medyo mapamahalan sila katiyo the PPL all. Yes. Pwede lang sila ka-pan online consultation. Oo. Kung gusto gid nila, kung hindi man gid sila kung consultation man lang wala man problema, kung man lang sila nga like gamay lang gid nga mga problema, pwede lang online consultation para lesser lang ang ila mabayaran. Pero kung gid, kung kinahanglan gid nga may immediate gid siya nga blue brown si dentista, mami no choice kita bala kinahanglan ginadalon sa dentista ang mga bata. Yes, Na Doc. kaya ta gani magpaano. Yes. Pagwapa, di ba? Yes, Tagaan sakto naman gid. tayong si kids nga kay ang person sa mga gabot-gabot, sa mga palasahan nga kinahanglan pasahan ng unto. Yes, Kung oo. kulaton ta pa na nga pasahan ng unto after pila pa ka bulan sa pa ka tuig, ang tendency hindi na siya mapasahan kay galabot to na. Yes, oo. Malaway na Doc no, dako na ang napudpod sang ano na Doc tawag to, Doc tartar or kung na cavity lang gid na siya. Ang gakos sa guba is syempre cavity. Cavities. So mo na siya ang tartar sa sugod, matapik, tapos utoto ni tartar ang ngipon, ang yan na nga outcome is the cavity na. So gamay pa lang ang cavity no nasa tapos sa kung padugayan ta madako si cavity. Okay. So amo na kay ko isa ko Dog nga gakakos sang pustiso no? Yes, oo. So pag ginang yes, Doc. ginano pa namon nga kung much better gid nga mapakonsulta ka mo sa dentista. Yes. Kaysa una pa to yung simpo nga dentist bunot. Yes, So oo. una pa to yung nga tungod nga bunoton ta na lang Kay ti may guba na gid man. Hindi sa subong nga time ang dentista as much as possible kung pwede lang ma-save ang ipon, i-save tagid. So mas more on pasta kami wala kami masyado gabunot. Hindi Oo. ba lang pwede bunoton, wala na kami gabunot, ginapasahan gid. Kay nami ginaya nga mag-smile ka natural nga ngipon ang Yes. ginagamit ta hindi postiso di ba lang? Yes, Doc. Sakto ginakay sa una to, Doc, do nag-uso gid Doc no ang pustiso. So mayra gid to dang iban nga at ara pa sa age nga bata pa pustiso na Doc. Yes. So, Doc, dugang ini nato no ining general dentistry Doc. Ano diri ang madugang mo nga mga information regarding sa general dentistry Doc? General dentistry. Sa general dentistry amo na siya ang amo nga gina-cater nga hindi lang ta sa bunot. May pasta, may tinlo sa ngipon. Ang kabataan ginatagaan butangan man namon fluoride, so fluoride application. At the same time kung pwede lang hindi pagbunuton, kung kaya sang jacket crowns, ma-jacket crowns kita. Oo. Yes. Amo na siya actually ang coverage ng general dentistry. So, more on, kumbaga, instead of the, more on preventive kita, ang Yes. general dentistry. So, ano kung pwede pa lang may ubrahon kita para i-prevent ang paggabot, i-prevent ang pagguba sa ngipon, amo na nga ito nga pagahimuon. So, Yes, encourage gid sa tanan nga mapakonsulta gid ta, mapacheck gid ta at least twice a year sa mga dentista naton. Amo man na Doc no kung magpa-cleaning every 6 months.
Oo, every 6 months, at least every 6 months. Oo. Pero depende sa cases, Dr. Carla, ay, Bombo Carla, kay Yes, na, Doc. may araman, sorry na doktor na to. Okay lang, Na, Doc. na, may cases ang makita namon nga daw kinahanglan gid sang patient magkadto sa amon at least every 3 months. Kay sa tungod sang iyang state sang iyang gums, sang iyang ngipon, kalang tartar niya daw dasig lang after 2 months, gabi na ang plaque ga tinapik na sa unto. So Yes. depende na. Pero amo lang ang advice, at least ang cleaning at least twice a year. Pero depende na yapon case to case basis kay may every 3 months gapa-cleaning man sila. Yes, okay. So, depende gali Doc no sa status ng imo sini nga mga gums kag mga unto mo sa imo sini nga baba. So Doc, ati ang imo sini nga mangin mensahe no sa aton sini nga mga kabombo, Doc. Oo, ang ano naton ang fan is simula na ng mga pamluyo, mananay, tatay, lula, lolo, mga kids. Hindi gid pagkalimutan ang dentista. Yes, At least kung hindi gid kaya twice a year. Kadto lang sa dentista at least once para lang makita namon kung ano kamusta ang mga unto nyo, kung may sakit na gid man kamo nga nabatyagan. Ipa-check up na kay tita dentist. Yes. Kay basi bala kinahanglan ta nagabuton or Yes. kinahanglan pa lang gali pastahan kinagnilo pa lang. Oo, hindi lang basta-basta mag-inom sa ang bulong. Yes, Kay ang bulong sa dalayon tanang sige inom bulong lang ta kay tungod nga nagtahaw na nadula ng sakit tapos na ta inom bulong untak na tali na ta magpaano. Yes. Hindi pwede kinahanglan tigid na siya as much as possible. Kung nag-advise si dentista nga gabuton gid. Kung nag-advise si dentista nga pastahan gid. Hindi niyo na paghulaton nga maglala. Kay sa dugay na siya nga balik-balik sa sakit, hindi lang kaya unto tas uli ang masakit basi may mabatyagan pa ta nga Yes. iban nga masakit. Yes, so much better gid nga mag-check. Tining mga nakulbaan Doc sa mga anesthesia kay do medyo masakit-sakit gid pero sa subong Doc mayara na kamuya sa nga ginabutang ni Doc no nga para na hindi gid maka experience o kung makabatsyag sa nga sakit gid Doc. Yes, may before kami mag-anesthesia, may tapahid kami nga topical na mo tawag. Yes. Na para mag-numb ang ilang injection na ng site, ang tulos-lukan sa needle. Pero wala na, ang tuslok hindi sakit. Ang usually, mabasagan nilang sakit ng anesthesia nang managasod ang bulong. Kaya ito yung mabasagan nila nga gadamon. Kulba sa aragin ng kulba, hindi madula. Pero wala na, may harap kami na ginapahid para at least kahit papano, wala ka mo masyado may batsagon. Yes. So kung mas makulbaan pag ini sila ya Doc no, kung mas maglala pag idang ila sini nga ginabatyagan. So much better nga bisita gid sa mga dentista hindi lang nga sa doktor nga hindi lang sa doktor sa ospital no, sa dentista bisita man kita no Doc no. Yes, so bisita gid kamo sa dentist, hindi kamo gid magpakahuya, magkahadlo kay wala man kami pangagat. Yes, no. So muna mga kabombo no, so mo to ang mga awareness na ginhatag ni Doc sa aton kag dapat ino nga magbisita sa aton sini nga mga kabombo. So Doc, kadamo gid sa aton sini nga hinahibaluan subong nga hapon. So Doc, thank you so much gid sa imo sini nga mga informations regarding sa dental health Doc. Thank you, ma'am, Mama Carla, for the interview. Thank you, guys, sa pagatag sa time sa amin. Yes, Doc. So, Doc, basi mayara ka nga greet dira sa imo sini nga mga friends. Yes, Doc. Thank you lang. Thank you, and to all the PDBCC members. Thank you. Salamat sa suporta. Yes, Doc. Thank you. Yes, Doc. Thank you, Gid. Yes, Doc. So, Dr. Ria Liza Lodovese, thank you so much, Gino, sa pasakop mo sa amon. Bombo Carla, yes, Doc. pwede kami Yes, Doc. Yes, kayo this coming February 20, yes, Doc. that's a Sunday. The PDABCC will conduct a bloodletting activity sa Kwaming, St. John's Institute na gym. Okay. So, basi may gusto na mag-donate dugo, very willing din kami to accept. Yes, Doc. So, din to galiliwat, Doc, ang location, Doc. Can you please repeat the location? Sa St. John's Institute na gym, ang location. That's 8 to 12 in the morning sa February 20. That's a Sunday. Okay. So, we're inviting everyone to please help us collect blood donors.
please donate your blood. Yes. It will save lives. Yan, mga kabombo, mayara sila sa bloodletting sila ni Doc, no? Kung ng PDA, mayara sila sa bloodletting, mga kabombo. So, please, no? Magpadulong ka mo, donate your blood. So, liwat, Doc, thank you, Ged, sa imo sini nga pasakop sa subong nga hapon diri sa Dr. Bombo, Doc. Thank you, Ged. Thank you very much, Bombo Carla. Yes, Doc. Thank you so much. So, mga kabombo, mo to, no? Ang aton sini nga mga informations nga nakuha kay Dr. Realiza Lodovese, mga kabombo. So, mga kabombo, 59 minutos ang nakalipas sa takna sa alas 3 sang hapon. So, mga kabombo, magapanumbalik ang inyong segment sa Dr. Bombo. So, pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtub. Paradyo Bombo. 1 minutos ang nakalipas sa taknas sang alas 4 sang hapon. So mga kabombo, mo gito no ang aton sini nga mga kuha nga mga information regarding sa dental health awareness and dental general dentistry, mga kabombo, gikan kay Dr. Lodovese, mga kabombo. So mga kabombo, kulabos na ang aton sini nga oras. Madamo gid nga salamat, mga kabombo, no, sa pagupod mo sa ninyo sa amon subong nga hapon. So liwat naman kita magaupdanay sa masunod nga Domingo diri sa programa tuoy sa ikaayong lawas sa Dr. Bombo. Kaga nagapahanumdom nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya, ipakonsulta ta na ang mga kabombo. So ini ang inyo temporaryo nga naging kaupod, si Bombo Carla May Defensor, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Radio Bombo. Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Petsa 13 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Kag isang tulog na lang, Valentine's Day na.
Diwa kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon, pag-ublang kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, isa ka ginaligar nga pagpang-ambush ang natabo kagina mga kabyanan dito sa banwa sa Binalbagan. Ang sa diin may pila ka mga nagkalasamaran, patrol car ini sang Binalbagan na PNP ang ginaambush. May report karon dugang si Bombo Lianizil Minardo nga nagpadulong dito sa area kung sa diin natabo ang nasambit nga pagpang-ambush. Kag subuman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, DILG Secretary Anyo nagpaandam sa posibleng kaso nga pag-atubangon sa pila ka mga kandidato nga magalapas ang minimum health protocol sa tion sa sining kampanyahanay. Isa na diri amo ang social distancing, tapat gid, no? Pero ti kadamo ginaga tinumpok sa pila ka mga rally ginapatigayon. Kag sa balita international, sa ato nga mga top stories of the day, Estados Unidos nagapanginwala sa akusasyon nga ini sila ang nagapatigayon sang operasyon sa kadagatan nga nasakupan sang Russia. Amo ni aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni kapangalagad karon sa o kung sa sining nga pala tuntunan, Bombo Reports Sunday edition. Sang nagligad mga kabyanan nga simana, may ginatalakay kita nga isyu, may kantanan sa sining reklamo sa isa ka pumuluyo dira sa banwa sang Valladolid nga ang puste nga wala na angot sa duta nga gamay na lang nga paghuyop sang hangin basi matumba na ini nga wala gin attender sa nga PLDT banwa, wala gin attender sa nga PLDT padangat ang reklamo, no? Diri sa Bombo Radio sa nagligad nga simana. Kag sa karon ang tagreklamo nagpahayag banwa nga matapos ang interview, no? Nagpakigangot na siya ang area manager sa PLDT kay nagambal nga isla na sang poste. Ang atong poste nga daw matumba, pag-isla nila sang poste nga simento, kag ginatagan na o kung nagpangayo lang sang allowance nga tagaan sa sang 3 days, no? Para nga obrahon ang nasambit iya nga poste. Di siling ko kuno ay payamag pero balikan ta na gyapon sa buwas nga adlaw sa bumbuanay sa udto para nga at least may update ng aton nga mga kauturan sa sining reklamo. No, batok sa PLDT. Ti naghambal na to, nagpangayo sang dispensa, nagpapangayo sang suri ang area manager kay tungod nga wala wala dahil ma-attender ang iniya nga problema nga ginapadangat sa iya sining nga talatapan. Ti singko ti ara malang galina kung hindi naton pagpulpugon daw hindi man magagiho. Sige. So muna ang ginpadala nga mensahe diri
na sa aton sang complainant nga taga Banwa sang Valladolid. 14 minutos Banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 4 diri sa ato na pangalagad sa panatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Dugay-dugay kuhaon na naton ang report sa patrol upod si kay Bumbo Liani Zil Minardo ang ining kaso nga pagpang-ambus dito sa Banwa sang Binalbagan. Sige, balikan tanan na karon dugay-dugay. Mga kabyanan, ginpaandaman karon sang Department of Interior and Local Government ang mga nagapatigan sang pagkampanya, no, ang nagalibot sa pinaka mga lugar agod sa pagkampanya nga lungan gid nga makalapas Banwa sang minimum health protocol, no, kay may mga pag-atubangon nga kaso sa Tion Banwa nga mapamatud-an nga may ara sang paglapas sa aton nga minimum health protocol. Apisar pa nga naganubo-nubo na ang kaso sa nga COVID diri sa pungsod Pilipinas, pero hindi malipod nga ara sa gyapon ang virus. Amo na nga nagpaandam ang Department of Interior and Local Government pagi sa kay Interior Secretary Eduardo Anyo nga hindi gid maglapas sa minimum health protocol sa kasagsagan sang campaign period. Kay may mga kaso nga pag-aatubangon kung maglapas siri. Sa karon nagapadayon ang coordination efforts sa tunga sang mga political parties kag candidates para mapanumdum sila kag ang ilang nga mga supporters nga hugot nga sundon ang ginapatuman karon nga COVID-19 health protocols sa tagsa nga may ara sa mga political campaign gatherings nga ginapatigayon. Bangod sa pandemya Banwa, gindumilian karon sa mga kandidato nga mag-shake hands sa mga botante o kung gani maghimo sa anuman nga pila ka mga physical contacts na samtang nagalibot sa pila ka mga lugar. Kaya kung wala labot sa shake hand, may ara pagid nga mapagkunwari nga mga nagakampanya nga grabe kuno gakos-sakos pa. Pero sanggin kisan sang supporter do nagakuriit ang itsura. sang ginako sang butante nga do wala makailis do nagalain ang itsura. Ati may manganini kay at least may ara na kamusang rason nga hindi makabiso-biso. No, hindi maka shake hands kay hindi makabiso-biso kay man kung kisa do kita ang nabudlayan sa sitwasyon ni nila nga ginawa ka biso-biso nga sa pagkamatuod daw ginapangidlisan man samtang nagabiso-biso. Ano para nga hindi na ka mabudayan sa pagpakukunwari. Mayo maning ginpanumdum ka buong nga bawal ang anuman nga mga physical contacts sa tion sang mga ginapatigan nga political campaign gatherings. Kag subong man, gina-remind gid ni Secretary Anyo ang mga kandidato nga magsunod sa COMELEC Resolution number 10732 nga may ari ini nga mga kabyanan may ari ini nga kaundan ining 10732 nga nagapayag sang mga restrictions kag naga-remind sa tanan nga mga naga-kampanya, nagalibot sa dalan nga may arasang dumdumon nila ang restriction. Kag ang restriction amo ining wala sang in-person campaigning. Pero hindi mapunggan kay arag yapon tingwa gid nga magguwa sa dalan ka magkampanya kag picture taking kag pagkatapos i-post sa
social media. Ay, oo. May ara gani nga nagaguluwa nga mga litrato sa Facebook. Tatlo ka litrato. Ang isa ka litrato, ang political gatherings nga ginapatigayon sa grupo ni Robredo. Pwerte ka mo sa mga tao. Ikaduha nga litrato, ang political campaign, ang political campaign gatherings nga ginapatigayon man sa kampo ni Bongbong Marcos. Ang ikatatlo, amo ang litrato sa mga nakatuga nga graduation. Nga damo man, tinumpok man. Ang una nga picture, nakabutang nga pwede, check. Ikaduha nga picture, nga damo man tinipon, gimbutangan man check, pwede. Ang ikatatlo nga litrato, nga amo ang graduation, gimbutangan ikis. Hindi pwede. Hindi pwede ang graduation, nga may mga gatherings nga katabo. Pero kung political gatherings, pwede gid siya. Check gid siya ya. Sige, 20 minutos ba no ang nakaligad sa tag ng alas 4. Damo na siling naton sa pagpatigayon sang pagsulod na sang campaign period. Nagsugod una campaign period nasyonal kag pagasundan sang lokal sa pagsulod na sang campaign period sa local kag national candidates. Magasinambunot na ni mga katawhan kag sako na ni ang pagguwa sa pila ka mga aspirants nga magtipon sang crowd, magtipon mga kabilan sang madamo nga tawo nga mo mangin audience nila. Samtang nagapasalig sang taga lumapaw nga pasalig. Taga lumapaw. Ay, oti magsiling pasalig do may madumduman naman ko pasalig. Balay mo, sabat ko. Dumamot magusag. Dumamot. Kada makita ko ning balay mo, sabat ko. Dumamot ko Anay subong sabto mo ng balay sa mga pumuloy. May mga pamalay ganing katong pinangguba to kay ginimo. Nagimo kay sang resort. Ay, oo. Balay mo, sabat ko. Sige lang. Amo na ang mga nagkalilain nga mga estratehiya sa kampanyahan na Banwa. Kag sa subong makita na ang pila naton ka mga politiko nga sang una daw ka hindi mo na makita sa kundindin lang subong kanami lang may mapungko sa kundinto nga sidewalk, may ara sa nagapangumusta sa mga katawhan, may ara nga nagabulig kay may bululigan, hospitalisasyon, bayad sa kung ano-ano dira, may ma-provide sang kung ano kinahanglan sa mga katawhan. Tanan na ginatag mo. Para mapakita ang mga maayo nga kabubuton sa katawhan. Amo na ang mga nagkalinlain nga mga estilo sa pagpangaluyag sa sini nga mga kandidato. Ti karon sa tagsa ka mga lugar nga kadtuan nila may mga pagtililipon nga katabo, may mga pangapi-kapi, pagadugay-dugay, may mag-inabot na. Kung isa ko no, mga naginabot na hambalan na yung danting plano pa siya sa kwan ko mga piko to sa kwan na buwas. Mga piko to, tibisan may 20 lang na katawo nga mga kanto man dito ka magsagaya. Sir, hari ka nigili, sir. Siya ka na, may kijabla sa imo kay amo na yung sakto nga kwan, no? Sakto mga plataforma di gobyerno. Ayo. Pero ginambala na to kasi sa timplano pa. A day before siya magpangapi nga ya mga piko to sa siningaga. ka mga tarso no. Pero sige lang kay ti anong talabi karon kay amo na ya gani ang kwan, amo na kanya-kanya maparaan mo para paraan lang mana. Pag gusto pag ayaw maraming dahilan, pag gusto maraming paraan. Di kay gusto nila kundi maraming paraan. Basta hindi lang tililipon gin magpunsok-punsok nga basi ma-violate nyo ang aton nga minimum health protocol kay basi mapasakaan kamo sang kaso. Kag nali bala
magsilingabi nga basi maglala ang inyong violation kag imbes nga makadlagan kamo basi hindi na kamo makadlagan la. 24 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Sige, wala pa ang aton nga patrol si Bumbo Liani Zil Minardo. No, kung karon pala dang kuan na Bumbo Liani, no, ang iba lang abing nga mga nagkalanabo dito. Ang mga interview no, sa mga nakasaksi sa sining natabo nga pag-ambush sa salakyan, sa patrol car sa binalbagan PNP. Ibalo naton na Banwa kag subong man ang latest medical bulletin sa gin-report nga members sa PNP nga nagkalasamaran. Okay, ginagkalasamaran mga kabanan sa sining nasabit niya nga pang-ambush. Sa piyak kaninya, Bumbulian Izir Minardo, please come in. Bamudan. Go ahead. Ginapadulungan nato ng dito sa nga barangay Biaw Bamudan kung sa diin no sa nga ginah sang aga mayara nagaluntan nga pag-ambush dito sa Bamudan kung sa diin mayara pilason sa bahin sini sa nga kapulisan kag may nasalabat nga isa ka bata kakagawa dahil sini Bamudan suno kagina sa initial nga info. So dito kagina Bamudan pakadto initani ang binalbagan na PNP no nga mga personnel sa nasambit nga lugar akon sa nursery Bamudan para magresponde initani no sa ginaaligar nga mayara na sapuan ko no ang dead body o napatay nga lawas pero Bamudan prior sinisa nga natabo so may natiruhan ginman dito gali no nga sa certain JR ni which is Bamudan wala pa na identified kung sini ang suspectado so ginapadulungan ato kagina sa mga 6 AM so sini kaya kapitan ang na-interview ko Bamudan si Kapitan Jumel Janimo Salazar sa nga barangay Biaw so sini sa iya kagina nga mga alas 6 na kadto ini siya sa nasambit ko kagina nga lugar no sa Maya Nursery barangay Biaw kada sa sitio nursery kay ini ang pagpang-ambush sa Bamudan no natabo iniya sa Maya sitio Candida 2 na barangay Biaw no so sa spot nga ginhatag niya kon initial report sa ato na Bamudan so ato dito ya kagina ang mga barangay captain na Bamudan so mga alas 6 nakibot na sila kay nagtawag ini sila sa Maya binalbagan PNP no nga respondihan o kung nabisitahan ni ang ginaaligar nga nasapuan ang patay nga ginlutham sa wala para kilalaan nga suspetsado nakibot na lang sila Bamudan nga pagkadugay-dugay na naganilupok na kuno nga shadow gid katudo kagatsunod-sunod na Bamudan so wala sila ang idea niya na ulihin na nila na balaan nga amo na to gali pagsaka na sa nga mga personnel sa nga binalbagan na municipal police station kung sa diin may duwa ka wanted sa government side ni nga si Police Lieutenant Charles Richard Catalan ang Deputy Chief of Police sini Bamudan at sa nga binalbagan municipal police station kasugong man si Police Corporal Tranquiliero kag ang isa nga minor de edad nga nasa labat which is ang igo niya sini Bamudan na lubong ang bala sa buli no refer ini isang infirmary dala sa Maya Bacolod City para operahan siya buwan sa Bamudan dito ka ginagani naghambal sini ang barangay captain nga si barangay captain Jumel Jano Salazar Bamudan nagpahanugyan ini sa mga pumuluyo kay kagina sa nagaluntad dito ang pagpang-ambush Bamudan daw hindi aware ka na ang mga pumuluyo dagat an lang sila ko ng movies no na naganilok panay na ya kasi pa sila which is kadelikado katama kung may masalabat ng mga pumuluyo sa may barangay Biaw no since sinisa nga 2018 nga pagtungko ini barangay captain Salazar wala na nimi naglugtad dira nga pagpang-ambush which is mahambal na gid nga peaceful na ni ang barangay Biaw may ara man gid nagkalatabo nga encounter which is sa bahin sini sa mga tropa sang army Bamudan sa nagliligad balas no adra sa linyada man sang barangay Santos pakadto na dira sa barangay Biaw which is daw nagtabuay na lang yan dira mismo makaiti isa nga nagliligad nga tinuig yung Bamudan na makonsider man gini nga hotspot area ng lang barangay Biaw kay katuman man katapo dira sa New People's Army pero subong hambal nila nga remnants sa lang Bamudan pero kay kinasarakuhan naton nga information is mga 12 ini sa kabilog no so wala pa gini kalabot ya sa lugar mismo dito sa may sitio nursery ang mga kapulisan
sang nagluntad na ang ambush ay so pasaka palangid sila tani ang bambudan, so medyo malapit-lapit na malangid gani tani. Galing kay dito na sila gan ambushan sa mga Bumbo Jani. Mm. Di daw sa litrato kung makita naton diri daw hindi man gini masyado ka siling abi nga daw makasiling ka nga daw ambush area bla ang lugar I mean daw katubuhan mo lang gani eh. Ang bambudan, makita natin medyo malagba na lang ng tubo, sinasang tubo kang madamo isang kahoy. So, i-compare natin sa pagkakadulong natin dito sa may ilog, bala sa sikyo, balik-balik. So, daw medyo malapad-lapad. Kaya ang area bambudan, which is piyak banglid, na daw makita, mapalabay bambudan kung may tao sa layo. Area daw kaligwin, bala bambudan sa plastada, sinis o kuna sa alagyan, nga kung maghapa-hapa, katuya sa may katampuhan, hindi kagin makita bambudan. Kahit tungod dahil sa kasiot naman, kag sa mayara ng mga kahoy na nakalipod dito bambudan, no? Kaga ini makita naton dira sa may Laragway, so akan sa litrato bambudan ang halit mula no sa bala nga nagiko dira sa may patrol cars, which is buslot ini bambudan ang sa natuo nga parte sinisang ilang bintana kag ang windshield, so wala man nabuslot na may nag-crack lang to siya nga gamay kag ang ila sa nga headlight ang manabambudan kag iban pag nga parte which is dito no sa may area may mga bala dito gina nga na-recover, pero aton pa na karon ibaluon kaya Police Captain LMD Rebustillo kung ano ang mga na-recover sa may areas manabambudan. Kiti sunod sinigina sa information nga nakuha man naton nga mayara 4 no ka bomba sini nga ginatanom ini ang katapo sa NPA kag duwa diri ang naglupok bambudan, which is amo ini makita naton nga ang isa dira ka may injured nga pulis sa bambudan do na fracture man ang wala niya nga kamot kag may arang nga do nagkara slight naman na bambudan sa may bahin sa iya nga butkon, no? So pero kung imagine mo bambudan do kahapdi sa kasakit sini sa ilaman nga nga dangtan, which is maresponde lang man tani galing kay amo ni ang problema kay kanina namangkot man ako kung may posibilidad bala bambudan naging front man ini ang gintiro patay, no, which is kung magresponde dira ang katapo sang kapulisan, no, nga abi ini ang sa bahin sa NPA do ka preparado gid sa ila bambudan, no, which is kabalo sila mo maginuthang patay dira, so may posibilidad gid nga magsaka ini ang mga kapulisan so pero preparahan. Pero may ginlutang gid patay. Yes, may ara bambudan. Oo, kag ang naglutang siniya iniya NPA. Wala pagid makilalan bambudan kung sino ini ang suspect because until now is unidentified ini ang suspectado bambudan. Basi NPA man ang naglutang kag amo na ning ginimo nila ning hitting two birds in one stone. Correct bambudan, so nako gid ang posibilidad nga sila nga basi ining ginpatay, basi target na gid bali nila kag nasintensya na yang patyon. Kaya pagkatapos niya ginpatay nila, parang makascore pa gid sila, ginbantayan nila ang pag-responder sa kapulisan eh. Yes, amo gid gani bambudan, no? So, kung sa Tagalog pa daw nang samantala gid sila, no? Nag-take advantage gid sila bambudan, kiti kabalo sila nga may napatay dira akon may gintiro, so may posibilidad gid nga magresponde o kon magkadto dira ang katapo sa Binabagan Municipal Police Station ng bambudan. So, amo na ang subong nga bambudan, nagapatigayon pa to sa meeting sa sulod as dira sa Binabagan Municipal Police Station sa bahis sa Soko kag sa EOD man sa Bumbo Jani. Bali all in all pila nagkalasamaran, 3? Yes, 3 bambudan, no? Sa report diri is 2 ini ang sa bahing sang kapulisan kag isa bambudan sa civilian nga nasa labat ang bata ka barangay Kagawad sa barangay Biaw bambudan. Sige, abito may interview ka man sa punong barangay Salazar. Yes, sa bambudan pamatian mala naton ang dugang detalye kag pahayag ni Barangay Captain Jomeljan Salazar. So mayong hapon sa tanan, no, si punong barangay Jomeljan Salazar, punong barangay Biaw, no. So sa status, no, sa diri sa barangay, no, ang presence ang aton nga CPP NPA, so kung sa akon nagid hindi gid masyado ang ano sang NPA din kay halos ang tagsa ka mga sityo miyara kita mga taho nga amo nga monitor nga kung sino ang mga taho nga gagwa sulod diri sa ini nga barangay.
So sila ang mga city leader, sila na ang ginatugyan nga report kung mayara nga kamalamalahan nga gasulod, no. Kay ako mismo, no, dire sa Barangay Biao, hindi ka gusto nga magdayo gid ang CPP-NPA kay ginalikaw naton nga kung sa diin kita magaupod sa panggoberno nga pamalakat. Yes, so Kap, diri no sa may barangay Biao, so madamo naman ang nagsungka nga mga katapo sinisang NPA sa mga informations. So sa ako na, no, may sa dire sa Barangay Biao duway gid ma'am nga may nagsungka dire nga CPP-NPA nga nagkagto di sa barangay or sa diin nga ano. Kay kun sa ako na gid ma'am dire sa barangay sa akon nga nasakpan, hindi lang gid ko sure sa akon nga mga pumuluyo, no, kaya halos sa kalapad sa sakop sa Biao, hindi ta sure kung si sinugid bala ang katapo sa gobyerno kag ang gatiwalag sa gobyerno. So Kap, prior sa nga natabo kagina diin kagid sang natabuan sini Kap ang ambush. So sa natabuan sang ambush, ato kami gina sang aga sa pasado mga lasay sa Puroksay sa nursery kay mayara nga nag-info dire nga may napatay to nga gintiro. So digto kami sa may nursery kag nagpabalogi kami sa aton nga PNP sa Binalbagan, no, nga may ara nga natabo dire nga gintiro. So kami nga as a barangay official, kinahanglan man namon nga mag-connect sa Banwa para nga maaksyonan man dayon kag maimbestigaran ang kung ano ang natabo. Yes. Sa napatay. So Kap, sang ato kamo to sa babaw, so may nabatian na kamo diri nga may nagnilupo kung ano ang sistema sini Kap. So sa digto kami na sa babaw, gahulat kami sang aton nga PNP para mag-imbestigar. So mga may ara nakibot na lang kami nga samtang kami istorya nga may naglupok nga dako-dako. Kusog-usog nga lupok kag digto na nagsinunod-sunod ang malawig gawa nga paglinok panay. No, nakagininfuhan na lang kami nga ang aton nga PNP sa Binalbagan amo na to sila ang ambusyan sa aton nga NPA. Yes. So Kap, regarding diri sa ginatiro patay man no, ano na gani ang pangalan gid Kap? So ang napatay ni way labot sa ginambusyan, siya ni si GR Rosso, gitiro ni siya. So Kap, sino niya ang nagtiro sa iya? So sa base sa way pagid klaro, way pagid nabalaan kung sino gid bala ang nagpatay ni sa iya. Ano ni pagkakilala mo Kap kaya JR? So ang pag-ako nang niya pagkilala kay JR, isa ni sa mabuot nga bata, kagway ni sa record sa diri sa barangay. Gagam siya simple lang nga tao. Ang pagpangabuhi nila may ara sa nga duha ka bata. Ang pagpangabuhi perti gid kapigado, no, tapas lang gid ang ilang ginasaligan, pangunguma lang gid sa mga kampo. So Kap, hindi bala ako na may posibilidad bala nga ang nagaluthang patay man ni kay JR is makatapo man sang NPA, amo ini, no, nga dogen front na lang nila nga para makaresponde diri ang kapulisan kay makakuha sila tiyempo nga i-ambush ini ang Binalbagan PNP. So sa ako no, hindi ko sure nga katapo bala sila ang pag-ambush sa aton nga kapulisan o kun sa pagpatay sa kay JR, hindi ko sure kung ina bala isa sila ina front lang bala nga para nga magtakla di ang aton nga PNP. Yes. Pero Kap, ano ang imo sini mahatag nga mensahe, no, sa mga katapo sang NPA, ilabi na gid ang diri sa area mo sa may barangay Biao kasubong man sa mga residente sang imo nga barangay? So ang ako lang gid mahambal, no, sa akong mga pumuluyo diri sa barangay Biao, no, dapat nga kita mangin isa, no, dapat buligan naton, no, kay para nga sa diin kita magapangabuhi sa sining kalibutan, no, nga mangin matawhay kita dapat ang mangin modelo sa ulihing tubo naton ng mga kabataan. Hindi ko gusto nga sa diin ini nga litabo nga masulit iniliwat sa ini nga barangay, no. Kita dapat na magbinuligay gid. So Kap, sa sini nga tuig o kana sa nga last year, so do mga pila na ni nga nagtabo nga nag-ambush diri kung may enkwentro Kap? Sa bilang pagpungko ko linsang 2018, no, wala pa gid sang natabo nga ambush diri sa area sang Biao. Last may ara gid man encounter, no, sa bahin sa Himamaylan nga side kag nakadangat sa Binalbagan man nga side.
sa mga boundary lang. Pero subong kap kung i-compare natin sa una kay ti ka hotspot areas man di ako ang gina-consider man bala na sa Negros Occidental nga madamo sa nga katapo sang NPA kung i-compare natin subong daw mas nagjutay-jutay ni ang katapo diri sang NPA. Sa subong no, ang ako nga nakita sa kalawig na gid sang panahon nga nangin peaceful, nangin matawhay ang aton nga barangay, ang aton lugar dire no, kabay nga initani aton ini bululigan nga sa diin padayon ang inatawag naton nga peaceful. Aha. Ramadan, sama ta nga pahayag no sa barangay captain sa nga barangay Biao nga si Captain Jumel Jan Salazar Bambodan. So imagine no, timing ko na swerte lang gid no kag ayun judgment gid man na siguro Bambodan ini sa bahit sa kapulisan naton nga wala sa casualties o kon may nabawian sang kabuhi Bambodan. Sus, may nang ganito kay way mapuruhan ang mga nakasakay sa patrol car sa ginapatagayon ng pang-ambush. Yes, correct ka Bambodan kasi pagkita ko kagina no kabati ko man diri sa mga istorya man sa bahin sa kapulisan na kung ikaw siya Bambodan nga parakan nito yung amuting sitwasyon na sa buslot gid niya nga sa natuo nga bintana sini sa nga patrol car Bambodan mag kung naswertihan ka to si laban-laban dito ya sa mabawian sa kabuhian sa bahin sa nga kapulisan ay sa ukon sa kapulisan kaya ka damo gid sa nga inagyan sini sa nga bala o na ginamit sini nga armas luthang Bambodan. Pero ano natabo nga daw hinali man daw nag-withdraw naubusan dayon bala nag-ambush? Bambodan, so sa information nga nakuha ko kanina is wala iniya nagpundo ang patrol car. That's why siguro nga daw wala man nakapenetrate ning bahin sa New People's Army kay tudo-tudo ka na padayon ng ilay nga pagapadalagan sila sang patrol car which is dito na sila nakapundo sa may barangay hall kag dito na sila ginhold Bambodan. Nando ka mayo man nga ideya kahit wala sila nagpundo nga sila nga nagabalot man sa arap. O mga amo ni nga daan niya nga mga simentado nga dalan mabudlayan kasi ni mag-ambush. Correct gid Bambodan no kay Dulo-diretso pang dalan. Bambodan. Dulo diretso pang dalan. Correct gid Bambodan. So mayo lang kay nagsulod man mi sa pinsar sini sa nga driver ka patrol car nga sige-sige lang sila padlagan kung wala na nila balagi na punduhan pa ini ang sabahin sa New People's Army Bambodan kasi medyo madamo-damo gid na sila no so information dito do mga 12 kabilog ini sila Bambodan ang nag-ambush sa patrol car sini sa nga Binalbagan Municipal Police Station. Okay, sige. So ang latest medical bulletin sa sila mga nagkasamaran iligi man ilubha no? Bambodan hindi man ari nadigani sila kagina sa may atubang sa nga police station sa nga Binalbagan nakita ko okay naman na Bambodan so far no so good Bambodan wala sa nga nabawian sang kabuhi Bambodan. Okay, sige. So sa subong may konferensya nga napatigayon ang Binalbagan PNP upod sa Soko. Yes, correct ka Bambodan. Way pa matapos? Wala pa Bambodan. So, ang yung talangan ay kaya kasako pag diri subong sa Binalbagan Municipal Police Station na Bambodan. Okay, sige. Sa Bambodan, amoy to ang mga balita gikan sa patrol live diri sa Maya Binalbagan. Ili si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 protocol at Basta Radio. Bumbo. Salamat gid Bombolyan Zil Minardo. Isa naman ka ambush mga kabenan na nagalunta dito sa Binalbagan. Perti man ka isog sa mga NPA nga mag-ambush ba? Sa nasambidya nga area. This time mga kabenan or antes ita magkuha pagid sa duga nga mga report. 43 minutos na nakaligad sa tagna ng alas 4. Magabalik ang ining nga palatuntunan pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito na pangaraga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition.
12 minutos na nabilin kabagalangan kita sa tag ng alas 5 this time. Kuha naman natin ang dugang pang mga reports. No, kay balikan na karon dugay-dugay kung makahingagaw si Bombo Liani andi si tamag takop sa tuloy platuntunan. Ang payag mga kabiyanan sang Chief of Police ang Binalbagan Municipal Police Station. This time ko ang report ni Bombo Carla May Defensor ang simbahan katoliko nagpayag nga way mas sa may gina-endorso nga politiko or gina-endorso nga ang ilabi nga suportahan bilang nagapatlagan sa pagka-presidente. Kag may-ari pagid follow-upan si Bombo Carla May Defensor sa sining report nga ang nagamando kuno sa pag-distribute sa mga droga dira mismo sa sulod sang Bureau of Jail Management and Penology sa may Takuling. Ano ka ba to din eh? Sige. So, unaw na to kung balikan natin ang report no, sa piyang linya. Upod si kay Bombo Carla May Defensor. No, sa pinapagiyak ka mga payag sa simbahan kag aning report sa BGMP. Sa piyang linya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombo Dano. So, non-partisan, Bombo Dan, nagkatapos ang diocese ng Bacolod diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Dano. So, wala ini sila sa may ginasuportaran nga mga politiko, Bombo Dano, kon mga presidential aspirants, Bombo Dan, diri sa ako ng diocese sang syudad sang Bacolod, Bombo Dan. So, may ara man yan, sang personal na yan nila, Bombo Dano, nga gusto kung sino ang ila siniya nga pagkabutokon pero sa siling sa bilog na diocese ng syudad sa Bacolod so gina-verify gini Bombo Dano nga non-partisan ini sila Bombo Dan. So muna no ginpakigbahin ni Father Chris Gonzales nga wala ini sila sang suportaran bali fair kana na ilas nga pag lantaw sa mga tanan nga magpapili Bombo Dan bilang presidente, mga konsihal, mga mayor. So wala ini sila may suportaran gid Bombo Dan. So suportaran man ini nila tanan nga Bombo Dan. Fair ang ila sini nga pag suporta sunog kay Father Chris Gonzales Bombo Dan. So amo na no ginathagid na wala iya sang statement gipagwa ang simbahan diri nga may ginasuportahan ini sila nga kandidato Bombo Dan. So Bombo Dan kamatian nato na pahayagikan kay Father Chris Gonzales. Una, ang guban, ang gugmalo, wala ang diocese, ang Bacolod, may ginpagwa nga statement, no? Although, mambal ko yan, may mga individual, no? Kag may mga grupo man sa simbahan, no? But not the whole church. Well, ako matahuman ina, no? Nga gina-remind ang simbahan nga kami non-partisan. Tutuod gid man non-partisan. Ang isa ka Iloy hindi pwede nga may apinan siya sa iya nga mga kabataan. Pero kinahanglan klarohon man naton nga ang simbahan may bias gid ya. Anong bias niya? For honesty. Kung makita naton ang isa ka kandidato hindi honest, hindi da pwede ba apinan, no? Kung nakita naton ang isa ka kandidato nga naga-espouse siya sa ginamo, no? Hindi credible, may mga malain sa nga lihok. Siyempre, hindi na pwede nga apinan, kundi tapnaon gid na dapat. Kag i-uphold naton ang honesty, integrity sa aton nga mga kandidato. Pero bahin sa sinang hambal nga ang simbahan, may gina-endorso nga kandidato, sa ako niya paghibalo, hindi na matuod. Although, ang mga kaparian bilang citizens, may araman niya mga kaugalingon nga kandidato, but not as church, not as the clergy or with the bishop o Bacolod. Nabala nato niya in principle ang vote buying niya. This is intrinsically evil. Malain gid na iya ang vote buying. Sad to say, ang vote buying naging kabahin na sang kultura naton. Ginapaninguan gina naton nga dulaon. Hindi galing naton malikom kag ginaako naton nga nagakatabo, no? Tiano nga aton attitude sa sine. Una gidaya kung pwede likawan. Kung hindi gid malikawan, the list na lang niya, wala ko na ginapasugtan, pero kung
wala gid may bato na. Totoo lang laban-laban imo man akwarta mo. Yaman na sang yaman na sang pumuluyo. Pero ang matahong pag ini kung ma-channel mo ini sa mas meaningful nga ulubraon. Like ipakaon sa mga kabataan, ipakaon mo da sa mga nagutom, ibulig sa piyak balaybong nagmasakit. No, kay para nga madula naton ang paiya-iya, kag ang kadalok, kag ang gahom sang kwarta sa tunga naton. You know, matsagwa mo ni ang naguguba sa pungsod naton no? Once nga pagibabaw ang kadalok, kag paiya-iya, kag kwartahanay, hindi kita mag-uswag. Kumbadan, so mo to na pahayagikan kay Father Chris Gonzales regarding sa pagiging narpaktisan sila, kumbadan, kagang sinino ang vote buying, bombodante, o na, no? Pinaka-list na gid lang, no? Wala yung maniya ginapasugtan, batuno na lang, hindi syempre, ato man bombodan, no? Ato man ina sa kwarta, bombodan. So kabay pa, no? Nga maging peaceful, ini nga maabot nga election, diri sa atong sining pungsod, bombodan. Isa tuod lang dapat giban ang simbahan mangin non-partisan mo. Yes. Kay bisan sa ato nga konstitusyon masyado man nakaklaro ginambal nga ang separation sang simbahan kag sa aton nga estado. Yes, amo gid gani abang badan, no. Importante abang badan, no. May kita tuod nga kinaiya pero for the whole abang badan. Galing kay may ara mga sikta naman na Bumbo Carla. Ati may may kaugalingon na sa nga doktrina man nga ila. Yes. Nga inabalang gina-practice nila ang inabalang ginatawag nga pag-isa, no? Kung ano ang gindisyonan sang pinuno, amo na tanan sundon sang sumulunod. Amo gani abang badan, no. Tigi na respeto tama na ang ila siniya nga abang badan nga desisyon nga kung mag-isa ini sila tanan o kung mayara man niya sang individual nga may kinaiyaman. Sa simbahan niya, simbahan Katoliko, ginahambal na pirmi nga non-partisan. Kag wala naginta sa politika, pero tinigin malikawan kung isa, bisan sa mga ginapatigayon na lang dabi ang pagwali sang mga kaparian. May ara gid nga manotisyan mo nga may ara ginapatuhuyan sa mga mensahe mo. Magigani abang badan, no. Pero kay ila naman ina iya diretsyo abang badan, ila man iya diretsyo nga magpili man. Galing kay hindi mo man lang question ng mga pari kung may ara man sila ya kugalingon nga patihan kag may kugalingon man sila nga napusuan nga mga kandidato kay hindi man nagakulugan kay anak ka sa simbahan, ni pari ka, pastor ka, o ministro ka. Huwag ka naging sa kinamatarong nga magpahayag man sa imo yan na pusuan nga kandidato. Gani, sakto ginaabang badan, no? Kay tungod nga, mayara kita yan sa kinaiya abang badan. Tiyan mo lang ginapangabay man sa aton sining mga kaparian na mangina peaceful, no? Ang maabot nga election diri sa aton sining pungsod, especially diri sa aton sining lugar abang badan. So, abang badan, dari kita, no, sa regarding, di bala, sa information natin nga nabato, nagikan man sa kapulisan, abang badan, nga ang nadakpan recently, no, sa police station 8 sa area sa Barangay Sintong Airport, nga sa nga information nga ang bando sa iya, nga mismo sa sulod sa BJMP, abang badan, tigin kuhaan ini nato, no, sa statement, ang BJMP, abang badan, so ginaimbestigahan, sa nga BJMP kag nagka-coordinate ini sila sa PNP regarding sa ginaaligar nga ang gabando yara sa sulod babadan, no, sa nga BJMP, no, ako kung sabihin nga deliver ini nga mga illegal nga droga babadan. So diri sa subong ating ginaimbestigahan pa ini check yar gid sa BJMP babadan kay ginasigurado gid, no, kung ano gid ba matuod ini nga ang gamando yara sa sulod sa nga BJMP babadan. Kag may ari man ini sila babadan may issue to nga may gamit ang cellphone babadan, no, ga video call pa. So, bombadan, ang BJMP mayara sang ginagamit na online, ang ini bombadan, monitor ini sang regional, ang ini nga cellphone o mga tablet na ginagamit para sa mga PDLs bombadan para makakommunicate man ini sila sa ila sinitag sa mga pamilya. Bangod nga wala sang visiting hour kung hindi pwede may makabisita sa BJMP bombadan. Kung pagkagin lockdown ini sila, wala sang may makasulod dira nga mga gabisita sa mga PDLs bombadan. So muna ang ginimo sa BJMP nga ang ini ako ng paggamit ng mga cellphone kag tablet
outlet nakarehistro kag mahibaluan kung sino ang ginakontak sinisang mga PDL kag yara man sang BJMP nga kung BJMP nga personnel nga naga-check yar sina bombadan. So muna nga gagamit ini sila para at least maka-communicate ang mga PDL sa ilan sini nga mga pamilya bombadan kag check yan man ini sila sa area sa mga PDL sa subong bombadan wala na ini sila may mga ma-confiscate na mga bladed weapons, bombadan ng mga improvised, mga cellphones. So before bombadan sang may nagadalaw pa bala si Mera giguro ng iban bombadan nga nagadalagit. So Mera ini sila sang mga nakumpiskar pero sa subong bombadan wala na ini sila sang may kumpiskar bombadan. So bombadan matiyan bala nato ang pahayagikan kay Attorney Jairos Anthony Buhillo. We have received that kind of information, and ang atong mga jail units nakahimo naman sa mga actions na initiated sa ilang mga jail units, no? And actually ang atong regional office may naman mga action plans, measures nga pag-implementar, at the same time ongoing ang atong investigation kag inquiry to the veracity ng allegation, no? Yes, sir. Kaya usually sa mga nagliligad na mga eksperyensya naton, ang mga mga na-apprehend, the easiest way nga para maka-escape sila sang tudloan ay itudlo nila sa sunod para utod tayo ng inquiry, no? But we cannot discount the possibility nga base may kamaturan nila, no? And we are coordinating also sa aton nga PNP para ma-identify kag baka dihon kita sa tikang para matap na ina ng mga practices. We do not tolerate, no, nga ang aton nga PDL magamit sa cellphone purposely sa personal nilang gamit nga nga consumption. But because of the pandemic before, we are allowing sa aton nga idalaw kay wala sang dalaw nga face to face ang aton mga jail unit allow nga pandang cellphone or tablet. Pero ina sa aton mga jail facilities, no, sa management, and that is i-monitored nga mga calls, no, and video calls. Yes, sir. So, ini sila, bali may mga schedules ng ini, sir, ang mga PDLs nga pwede ini sila makagamit sa phone sa BJMP mismo. Yes, sir. Actually, yung mga cellphones, yung mga tablets, recorded sa aton, bisan sa aton regional office, no? And may mga policy kita sa paggamit it was triggered sa pandemic, no? Na gina-intensify naton ang electronic dalaw or e-dalaw. Yes, sir. Tungod na wala sang face-to-face. But as I've said, that is monitored nga calls or video calls. Actually, ang aton nga mga jail units, nagkakandak sila sa mga random inspections or greyhound, no? And itoro greyhound every month. But from time to time, as much as possible, we require them na daily on a daily basis may random greyhound. So ang aton mga jail units nga hindi man nga bilog, no, kay it will take so much time para magatoro greyhounds in bilog na jail facility. So we schedule that in a monthly basis, but ang random naton greyhound is on a daily basis. Okay. So sir, kung kaisa, sir, Mira, sir, nga gaka-recover man, sir, sa mga phones, sir, o kung mga deadly weapons sa mga PDL, sir? There are instances, no, may mga improvised, no, kag mga may ara nga mga cellphones man before. In fact, ang aton mga jail units nagkandak man sang greyhound operations, no. Wala sila sang recoveries, no. And ang aton nga problema sa protocol nato, no. Yes. That's why we are asking also ang aton bisa na coordinate kita sa atong PNP na kung pwede nila ma-assist kita sa pag-conduct ng greyhound operations, but we are constrained sa aton protocols, no, because ng lockdown na status naton. Yes. So maybe baka naton regional office is taking steps, no, para
conduct sang isa ka maigid nga Greyhound, but we have to follow the protocols, no, para hindi man naton ma-endanger ang health ng aton mga PDL personnel. But as I said, ang aton unit siya may mga initiated actions naman. No? Aside from that, ang aton regional office may mga action plans man na pag-implementar. So ang aton na kondera ay intensify gid naton, no, ang aton na security. Dagang aton inspection sa mga gamit, pagkaon, or anything na nagasulod sa aton ni jail facilities. We cannot underestimate man, no, ang aton mga PDL na mag-smuggle, no, mag-in sa mga kontraband. Kaya sila, muna nila na ginapanundong permin. So, we have to be very wary, no, ang aton mga personnel. So, we advise them na maging vigilant, no. May mga foods man, sir, nga ginapadala ang mga family sa mga PDLs, sir. Yes, oo. Gina-allow man natin nila. No? Third goal na siya sa rigid turong inspection. Ang tarang na nagasulod ra. And in fact, we even require nga bisa na nga kung yung personnel gina-require na kung isubject nila balingon sa inspection. We are coordinating man sa aton counterpart ng PNP para ma-determine ang veracity sa mga allegation. So we advise, no, ang aton ng mga jail personnel na to be very vigilant, no, sa pag-perform sa aton mga specific functions. Ang aton ng mga searchers, no, to be very thorough sa vigil, sa pag-inspection sa tanan nga nagasulod, no, sa aton jail facilities. And ang aton regional office wala gid nagakulang, no, sa patag sang guidance sa remind, no, na to secure ang aton jail facilities from entry of any forms of contraband. Bumbo Carla. Amo nang siling ginamonitor man, pero paano nagawa ang sugilanon? Nga daw ginimo ang command center ang BGMP. Magiging ni abaw pa no. So ini sa subong nga ginaimbestigahan gini bombodan kung ano ni ka matuod ini nga mga aligasyon na bombodan nga amo na no ang gamando yara sa sulod sa BJMP bombodan. So kabay pa nga pag operation na houndog nila wala man sila nakita to sa cellphone bombodan para at least bombodan no ang illegal droga diri sa syudad sa Bacolod mag lessen na bombodan. Siling ko pag plan operation Hound Dog blato why mas na sabay nakita galing nga cellphone? Yes, bombodan why sila may nakita niya cellphone. So sang sinilang gani bombodan nag-random check ini sila sa mga area sang PDL. So wala man ini sila may na-recover nga mga cellphones bombodan. Amo gani. So ti amo lang dapat nga idon gid, no, kay kung sa bagay, gamay man ng area sa BJMP. Kung siling abi nga idon ang pag-inspections na sila, kay kabudlay to, no? Kung mag-amo sila, no? Hindi ba na may identity na kung sino mga drug personality nga nasa sulod? Amo lang pinaka-primary nga monitoron, eh? Amo gani abomodan, no? So mayara naman ang PNP kadi abomodan, mayara na sang identity, no, kung sino ining kabando to galing gina-verify pa din ini sa mga kapulisan abomodan. Okay, sige. Bombodan ang may nang report na gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may gatang para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Diyan mo lang dapat nga bantayan sa gusto sa Bureau of Jail Management and Penology kay dako na nga tampa para sa ato nga mga otoridad, dako nga tampa sa kampanya sang gobyerno nga mauntat aning illegal drug activity kag pagbaligyan sang droga kag tanan na lang tampa ini kayo nga kundi pa may mga nagakaladakpan nga mga drug personality nagapalayo ng galiya ang transaksyon kay bisan nato sa sulod sa prisuhan makahimo lang niya magtransaksyon, makahimo lang niya nga makahimo lang niya sa gyapon nga maghatag sang instruksyon sa mga manugtulak sang droga, no? Kag sige lang niya ang aktibidad, sige lang niya ang negosyo, no? Kag
amo na nga sige-sige man niya ang pagka-addict sa mga kultura naton. Sige-sige man niya ang mga baligyanay sa mga illegal drugs. Kaya mga dalagko nga mga drug personality nga nagkaladakpan, ang report nga nabato naton niya nga sige-sige lang ang ilang paghatag sa pila ka mga instruction, no? Gahatag sila sa ilang pag do sila yang naghatag sang pagmando sa mga arasagwa. Yung arasagwa yang wala pa madakpan, okay lang. May problema. Kaya bisan si boss ato sa sulod prisuhan, ara magyapon, pwede man sa gyapon makamando. Pwede man sa gyapon makatag instruction kung anong himuon tadi. Di ko di kadako kakatuntuhan, no? Kung hindi niya kung matuod gyud man kag or hindi wala sang kamaturan, dapat nga usisaon gyud sa insakto kaysa nasiling ko na tampa ini sa bahin banwa sa kampanya sang gobyerno batok sa illegal drugs nga ang mga nagkaladakpan gali nga mga drug personality padayon ang gyapon sila sini nga mga activity. 9 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 5 diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Balikan ta dugay-dugay ang patrol basin natapos atong konferensya daw kag makakuha na sang pahayag si Bumbo Liani Zil Minardo sa Chief of Police no sang Binalbagan Municipal Police Station. Kay siguro may pila na ka mga dugang pang impormasyon ang Binalbagan PNP Station. Magkanta na sining natabo nga pag-ambush sa ila siniyang patrol car. No, balikan na karon dugay-dugay samtang sa Piakabahin. Banwa diri sa balik kita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang sa sining nga semana pizza 13 nakita subong buwas pizza 14 Valentine's Day. Kag pizza 15 amo na ni ang last day sang extension sang sining pagpaidalom sa aton sa alert level 3. No, kag sa February 16, Miyerkules ining adlaw, may baluan naton kung bala magapabilin pa kita gyapon sa alert level 3 o kung basi ma-alert level 2 na kita. No? Depende ini sa kung ano kadamo sa gyapon ang nagpositibo sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Diri ni may baluan banwa kung diri ni mahibaluan sa kung ano kadamo o nagsaka pa gyapon o kung nagnubo na ang kaso diri sa syudad sa Bacolod kay ang sa nasiling na sa nagligad na pertinaging kanubo ang kaso tapos sinali lang nagtaas aton paningay baluon naman kag panilagan naton sa pagkatapos ni pagsugod sang campaign period para sa mga sa local candidates kay national nag-kick off na ang campaign period kag kadamo na ganito sang na-notice nga mga sa mga political gatherings nga masyado ka klaro nga may paglapas ini sa minimum health protocol. Tikon sa tion mga kabyanan nga mag sige-sige na ang kampanyahan ay kag basi inalib na magtaas naman ang kaso kag amo naman ni ang rason nga mangin ibuta naman ta sa mataas nga alert level. Amo na nga ginapayag karon sa nga DILG ni DILG Secretary Anyo nga dapat ang mga maibaluan kag madumduman no sa aton nga mga kandidato nga magsunod gid sa minimum health protocol kay para sakaan sang kaso ang mga naglapas. So diri sa syudad sa Bacolod nag-amat-amat na gid man hina no nag-amat-amat na gamay ang kalamuon kag sa bilog nga Pilipinas banwa sa nagligad nga semana naglambot na lang sa tag 3,000 o 4,000 ang mga kaso sang bago nga kaso sang COVID-19. So kag nagsugod naman o kung umpisa naman banwa ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagapagidaron 5 tubo 11 anyos. Kag ang pagbakuna sini preparasyon man sa pag face to face na sa mga klase
sa pampubliko nga mga eskwelahan. So kung sa tion nga mag-umpisa na, mga kabataan mabakunahan na, kag mangin hindi na sila vulnerable sa kung ano man yung mga infection. So nakasalalay diri banwa, no? Sa sining pagpatigayon sa kampanyahanay, kay kung basi bala kung hindi matigayon o kung hindi mapunggan sa mga supporters, kag mismo man ang mga nagkapadalagan, ang ila sining mga supporters nga magtinipon-tipon, basi bala magbalik naman kita sa uno. Although nga, why naman sa dapat kandukan, kay halos ang tanan bakunado naman, pero hindi pag kita makakumpiyansa. Mas mayo gid yung mga insigurista kita kaysa mahinulso na lang kita kung ara na. Si 14 minutos banwa ang na kaligad sa tagna nga alas 5 dali sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbo o Reports Sunday edition. Kag samtang sa piyak kabahin sa pilaiya ka mga nagapanguna nga mga balita international, ang Estados Unidos gidakusaran karon banwa nga nagapatigayon sa ila sining operation sa kadagatan nga nasakupan sa Russia, no? Kag ang ining akusasyon karon ang ginapanginwala sa Amerika, inabinagid subong yang kabudlay sa sitwasyon nga nagatayadahay, no? Nagatayadahay, liwat nga nagdatayadahay ang Amerika kag ang Russia tungod sa isyu mga kabiyanan sa posibleng pagsakop nila, paglusob sa Ukraine, no? Lusob sa Russia sa Ukraine. Nga nagapadalaman sigida ang pungsod Amerika sa puwersa nga magabantay sa border sa Ukraine banwa para nga hindi basta-basta makalusob ang puwersa sa Russia. Di karon may ari naman panibagong akusasyon ang Amerika, no? Ginakusaran nga nagapatigayon sa military operations sa Russian territorial waters, no? Nga gilayon man nga panginwala sa pungsod Amerika, no? Kaya budlay ini nga basi bilang kung mag-escalate ang tension, kag imbis ang ginatingwaan nga mapunggan nga pag-angkon sang o kung ginapunggan nga matabo ang giyera, basi bilang amuning sigura naman sa pag-giyera naman. Ay di matapos mga kabayanan, tudo ang panginwala karon sa pungsod Amerika. Matapos nga ginpayag sang Moscow, no? Ginpayag sang Moscow nga gintabog nila ang isa ka gintabog mga kabayanan sang isa ka Russian naval vessel, ang isa ka US submarine sa may bahin sang Russian waters sa Pacific, no? May submarino nga nasiplatan mga kabayanan ang Russian naval o kung ang Russian Navy, kag amo to nga ilang gintanaw kag nakita nila nga ining nagapatigan sa military operation amo ang isa ka submarino sa Estados Unidos. Budlay guni basta isubmarino kanamo mo ning ginasiling nga tigin submarino gid siya. Magsiling nga submarino inablang away kaya hindi makita ang imong pag-atake kaya nagagi kaya sa idalom sa tubig, no? Gin submarino. Nagkuan ka ginpapati mo yang imong panguntra nga wala ka mag-atake nga okay ka lang ara ka lang intact ka lang gyapon ara sa imong ginaposisyonan. Gali kay sa lipod sila nga nagainatubangay nga wala kuno nag-atake. So sa idalom dagat kili adto na panugod na to yung pagpang-atake. So ginakusaran karon sa Russia ang Washington nga naglapas mga kabayanan, na naglapas ko din ng Washington sa international law
kag nagtuga ini isang national security threat. May kantanan sa insidente kag ilabi na nga ara sa kasagsagan subong ang isang tension ang sa tunga sang Moscow kag Washington sa may kantanan ni sa Russian military build-up sa nga ginahipatigayon malapit mga kabiyanan sa Ukraine. Ang US military spokesman ang nagpayag sila niya, there is no truth on the Russian claims of our operations in their territorial waters. Wala ko sang kamaturan. Bisan pa magsiling ang Estados Unidos siguro sa kamaturan, ang Russia nagsiling niya may kamaturan. Kay sa pagkamatuod, gintabog sang Russian naval vessel ang nasambit niya nga submarino nga ginapalagyan sang Amerika nga naga-operate sa may ginapatigan nga military operation sa ila sining nga territorial water. Di siling sang Amerika banwa paagi mga kabyanan sa kay sa US military spokesman dugang pa niya nga sinya, I will not comment on the precise location of our submarines, but we do fly, sail, and operate safely in international waters. Di suno sa Amerika, siya hindi ko mag-comment, no? Siling mga kabiyanan sa spokesman, siling sa US military spokesman, siya hindi ko hindi ko mag-comment. I will not comment on the precise location. Hindi ko mag-comment kung sa din ginang insaktong lokasyon sang submarino. Pero kami nagapalupad kami, nagapanagaton kami, nagaagi kami sa kadagatan. Pero we operate safely in an international waters. International waters, kuno hindi pwede nga akusaran ang Amerika nga nagpatigayon nagpatigayon mga kabyanan sang military operation sa territorial water sang Russia kay ang ilang ginsaluman sa ilang submarino international waters kuno. International water. Pero hindi mamambal kung sa dingin na yun. Di security reason hindi dapat nga ihambal ang exact kaya ang precise location sa ila sining nga submarine. Dugang pa mga kabanan sa nasambit nga opisyal nga isa lang kuno ka common routine para sa United States nga i-monitor ang anuman nga military activities sang iban nga pungsod nga wala nag-agi sa ila sining nga territorial waters. Sa payag sang nga ginpagwa mga kabayan sang Russian Defense Ministry, ang crew sang Marshal Shapusnikov frigate amo ang naghimo sang nagakaigo nga tikang para nga tabugon ang submarine sa Russian waters. Di nagapamilit gidya ka ginambal gidya sang Russian Defense Ministry banwa, no? Nga mismo ang ila sining nga crew ang nagpamatuod ang crew sa ila sining frigate nga amo ni ang Marshal Shapusnikov sang Russia. Nga siya kabigi dyan, nagkita gidya namon submarino gito ya sang Amerika, gintabog namon ini ya. Tiyan mo na palindugan sang Russia. Kagin paabot sang Russia ang information sa US Defense Attaché, kag ginpalabot ang iniya nga report sa ila sang naval vessel sang Russia. Base sa report banwa, ang submarine ang nasiplatan malapit sa Kuril Islands. Samtang nga nagapatigayon ini sang naval exercises, kung nagapatigayon ini sa naval exercises dalom sang Pacific Fleet,
sang o kung samtang nagapatigayon sang naval exercises sang Pacific Fleet sang Russia. So na di kay may araman sa mga ginapatigayon nga naval exercises ang Russia, mga kaibigan, ang ilasin nga Pacific Fleet, no? Nasiplatan ang ining submarino. Siya ti tabog banwa, pero wala man sang mga friction o kung wala man niya sa mga mainit nga pag-inkontruhan ay nga nagaluntad. Naibaluan pa mo na precise siya nga nagambal ang Russia. Siya ang nasabit nga submarino nga ginapalagyan sa Estados Unidos, mga kaibigan, nagbiya sa Russian territorial waters sa iya sini nga maximum speed. No, makita gulo nga sang ginsaway ini, sang ginsita sang Russia ang ining submarine sang Amerika, hinali niya nagbutyog salom, no, sa kinadalman sang kadagatan nga perti kadasig. So no, sang Russian Defense Ministry nga latagi kuno nga nagdali-dali man ang submarine sang Amerika palagyo matapos nga ila ginsita. Hindi man mambal sang Russia kung sa diin kag anong nga lugar natabo ang insidente. Kay ang bagin, mga kaibigan, sang Kuril Islands chain ang ginaklaim man sang pungsod Japan. May porsyon man ang ginaklaim ang Japan. Sang naglikad lang adlaw sang Sabado, nag-istorya na mga kaibigan, pinaagi sa telepono ang Russian Defense Ministry o kung Japan o kung Russian minister, no, kag ang iya sini nga counterpart sa Estados Unidos. Kag istorya na man si US President Joe Biden kag si Russian President Vladimir Putin sa telepono kung sa diin ginatalakay sang duha ang problema, ang issue sa Ukraine, pero wala ko nila na istoryahan ang sabahin sang submarine incident. May balik report si Bumbulyani sa Piaga Linya. Bumbulyani Zil Minardo, please come in. Yes, Bamadan, lag kita sa Police Captain LLD Ribos Kilio, Bamba Police Major nagali Bambodan, so hindi mo pa si Police Major LLD Ribos Kilio, Bambodan, hepe sang Binalbagan Municipal Police Station Bambodan, sa kuhaan tani dugang na detalye ang nagluntad kaginang ambush incident dito sa Maya Barangay Biao. Sir, maayong hapon. Kita sa pambuhan si Bambodan. Sir, ano sa ambush dito sa May Barangay Biao? Balik. Farming count incident ang natapos. Report sa Bumbulyani, nag-utod-utod ka? Sa Bambodan? Nag-utod-utod, naka-speakerphone ka? Bambodan, diyan mahina na ang signal sa sulod. Okay, basi makakita ka na sa mayo-ayo nga signal. Okay, nag-utod-utod ang audio ni sa station o kung sa police sa Binalbagan Municipal Police Station. Okay. Sige, Abi. Bambodan? Okay, go ahead, Bumbulyani. Yes, sige sir, go ahead sir. Abili mga alas 6 ang kagaon, nakabaton sang report ang police ang station, naka-receive sang report halin kay Barangay Kagawad ang Ilasa, taga Barangay Biao, nga may ara nga nasapuan nga isa ka patay nga lawas dira sa area dira sa may nursery ayon sa sitio kandidad sa nursery kandidad sa Barangay Biao. So after na ipavalidate naton sa aton yung mga alpha dira kung paano ka matuod ang report. So positive nga may ara man gid. So mga alas 8, mga alas 7:30 sigaw, mga alas 7:30 na impunto, nagsaka na to ang tropa kag paglabot nila dira sa kandidad na kabati sila sang lupok
ang iba nagambal nga lupok lang sa guma, but din sunod na dayon nag-asod-asod na dayon ang nilupok. So amo to nga nakamaneuver ang aton nga driver nga i-skip niya ang salakyan sa firefight nga area sa ambush site. So naka-recover kag dito naka-retaliate sila kag nakasalbar man gid ang mga tropa naton kag may mga sustain lang nga mga minor injury labi na sa aton deputy nga si Police Lieutenant Charles Richard Casalan ang aton Deputy Chief of Police diri sa Binalbagan sang ilas dira sa iyang kamot tugas ang igo sang shrapnels nga naghalin sa IED nga gitanom sang aton mga sa mga CTG nga grupo. Sabi ni Gani, ang sakay sa mga patrol car, sir? So ang aton nga patrol car may pito ka sakay kag may mga sibilyan kita nga convoy naka-motor mga pulo sila nasaka sa babaw. So apang te ang natamaan gid ang pito naton ka tropa dira nasakay sa patrol car naton nga Hilux. Yes, sir, ini ang explosive devices nga gintanong ang mga ginaaligyan ko lang sir nga mga katapos sa NPA mga pilagi kabilo, sir. Bali na-recover naton to ang duwa pero ang duwa ang tanom nina mo nang naglulupok nga nakaigo sa patrol car sa mga personnel naton. Sir, nag-una lupok ini ang bomba sa gina-traffic na isla dayon. Sabay siguro ang bomba kag ang sniper kay siguro ang magi-counter nila ang driver kay para mapin down sa killing zone ang aton patrol car apang sa maayo nga palad ang aton driver nagrasyan man kag hindi pagurod niya tinion ang bala nga naglapos sa windshield nag-igo sa iya kilid nga lapos tani sa dugo sa iya tagipusoon apang may cellphone siya nga nakabutang sa iya nga bulsa amo to ang cellphone nga naigo kag nabuho ang cellphone kag wala nakalapos ang bala. Wow. So amo na ang senaryo. So amo to nga nakamaneuver siya kag sa iya kapag alerto nga i-skip sa killing zone ang salakyan para hindi matamaan ng tropa. Yes, sir, nagtitingin ang ating gadget sa mga ginaaligar katapos ng NPA sa pagpaaral sa mga kapulisan natin, sir. Nagobra sila improvised diba sa ang IED may ara sila sa kung na-recover sang aton nga EOD kay nag-request kita sang EOD para makandakan mga device. So may recovery kada dira aron kung pwede naton malantaw mo dira kay ara dira subong. Kag ang sukuman ato man ito kay tungod sa may patay dito sa area. Yes, sir, ang nahapan ko din sir may sniper nga gingamit niya katapos sa mga ginaaligar NPA, sir. Posibilidad nga may ara kay nga ang igo o naigo ang ato nga driver. Pag sabay sa tong lupok amo to dayon nag-asod-asod na dayon. Pero amo na sa nambal ko nakaswerte ang driver naton kay may cellphone siya nakabutang sa iya nga bulsa nga amo to nag-prevent sa bala nga magpenetrate sa iya nga lugar. Yes, sir, investigation sir ang na-recover dito ng mga cartridges sir. Ano ini sir ang armas luthang nga gingamit? Actually may mga recovery kita dito nga mga unfired na nga mga cartridge, mga bullet. Siguro may mga daan na wala naglulupok sa aton mga grupo sa CTG, sa mga rebuilding grupo. So amo na aton na-recover. Kag ang may mga witness matida dito nga naga-reveal nga allegedly ang mga persona kon naglulupok lang ang ilang mga armas labi na ang duwang nga nakapunterya lapit sa patrol posible napindown nila ang aton kapulisan apang sa swerte nga bagay ang ilang mga armas so sa naka-witness wala kalupok kag nagmamalfunction so makita man dito ang mga cartridge kag mga nga wala pa nalupok kag mga dad bullet. Sir, ato lang inikabilo ganito encounter dito sa armed encounter incident na napato ang katapo sa ginaaligar. So sa aton nga baton nga mga informasyon after sa incident kag may mga revelation man sa mga alleged sa aton mga BIN kag mga pumuloy dito more or less mga 80 ka armado ang ara nagprepare nga kandakan sang encounter ang aton nga nakandakan sang ambush kag naka-engage ang tropa dira sa area kay ang 20 siguro ang 80 ka personnel ginlatang nila sa lain-lain in case may mga possible reinforcement
may blocking force sila kag ang the rest for withdrawal nila mga support sa ma-withdraw mga tropa. So well prepared ang ilagin obrang senaryo para sa amon. Yes. Yes ma'am, wala silang kadulog kag padugangan nila ang pag-speed sa salakyan para ma-escape sa killing zone. Pero nakapalipot man ini sila sir. Samtang ga-withdraw ang atong tropa, nag-firefight sila, gabato sila ma'am. Yes. So, babuda. Aha. Sige. No, ang importante, kung hindi nato makita nga kung hindi mo pagidya oras ya, hindi pagid no, imagine mo na ka swerte to sang cellphone nga amo to naigo sang bala. Para gila babuda, makita natin nga daw naglupok yun na pa naglapos kini ang bala sa cellphone. So, amo to sa no ang cellphone amo tong naga-drive sa nga patrol. Ang naglupok na cellphone kay nagwas ang bala iya ka naga-drive sa patrol car. Yes ma'am, amo na si Kwan ang aton nga driver nga si SSG Brian Ganson ang aton nga driver. Yes sir, ang aton si karon ang status dira ba sa mga katapos ng MPA sa may barangay Bigaw. Kamusta sir? Madalo pa man gid ang presence dira? Actually yes ma'am, kay tungod sa previously may mga sightings na may mga sightings na ng area kag magapakita sila dira. So may mga reported sila mga bagay, madamo ng mga pieces nga nagapakita sila dira kag naga-establish ang ilang network dira nga area. Sir, unta na lang ni pala sir, ang nagina ang responde haritani sir nga biktima. So may ari na ni suspectado sir ako sino ni ang victim sa ganito sir. Bali ang aton nga biktima dito nga founded body amo ni si Bertito Rosso kay Mabit Jr. 29 years old kag pumuluyo sa sitio Nursery, Barangay Biao. Sir, ano niya ang naangkon no nga pilas ng sinisang victim? Bali sunod sa pagkandak sang investigation naton dito, as revelation sang aton investigator, hambal sang iya asawa nga may 4 ka armado nga nagtawag sa ngalan sa iyang nga bana. Pagtawag sang ngalan sa bana niya, nagwa man ini. Apang minali lang nga gibutong ini ang bana niya kay may utang kuno. Sunod sa aligasyon sa mga Cebuano speaking nga mga tao nga 4 ka bilog. Nakita man niya ang asawa nga may duwa nga lookout prior sa pagsulod sini nga balay. So sa ito nga tinion siguro na alarma ang bana, so nagdalagan kay hindi sa kumbinsido nga mga malain mga tao sa gidakop na sa nga punggan nagdalagan sa los kag nagdalagan kag amo tong tinuwanan nga gitiro sa kag may igo sa likod apang napapamaneuver pa man sa dalagan sa mga pila ka distansya kag dito sa natumba kag gipalapitan pagid sang ibang nga persona kag gipinising sa kag gitiro sa 2 ka bisi sa ulo kag isa sa dugan. So amo nang revelation as alleged sang iya asawa. Sir, ano ini ang background atong biktima sir? So bakit pala nag-intraman sa illegal activity sila man sir? So para mamula ni record nga tao diri sa amon nga station kag ina pa nga mga bagay ang ato niya diskubrahon kung ano ang kaangdanan nga gipatay sila. Kay as par subong ang asawa hindi pagid kambal kay tungod sang kasakit nga natabo sa yabana. So mga few days or few wait guro mabalaan tanan kun ano gid ang rason. Sir, hindi man na dula ini sa angulo sa investigation yung base katapos sa MPA ang nagluthan patay diri sa victim kay gihimo ding front nga para magsaka dito katapos ng kapulisan. So kung taon mo ang senaryo ma'am, may posibilidad dako ang posibilidad. Pero nakanless kung may makakilala kita dito nga nga grupo nga nagpatay kag ang nagtiro, isa lang sila sa paghimo sa isa ka planchado kag well plan kag deliberate na aksyon dira pa rig pagi sa amon ma'am para sa amon. Panggodan? Yes, Sige. Panggodan, no? So at least okay na siya bumbol yan no? Si laban-laban niya NPA ni na may kimuan sini kay may mga IED pa yung tanong mo. Hindi pa mapatod kung ano nga command sa NPA ang nagimo sa siniya nga pagpang-ambush. Correct ka na Panggodan, no? Kaya ang lagani man swerte na ginin sa bahit maabay nga kapulisan kasi palang git sa nga Ginoo Panggodan, no? Wala pa nga may
nabawi at sa kabuhi. Sir, ano subong ini ang disposisyon sa duwa ka explosive devices nga inyo nakuha dito sa area? So, aron ito sa custody sa aton nga EOD kay para taga-imbestigan kay examine nila kung sa diin gini nga hinimo nga ID or improvise or ano gito lang ang klase sa ID ang hinimo nila nigamit para tagaan triggering device para sa amon. Kag isa man mga subo nga natabo nga sa pag-contact nila sa to sang conduct na sa atrocity against sa amon may nadamay nga mga sibilyan amon niya ang isa ka minor nga 15 anyos nga pamuluyo man sa dira nga lugar kag bata man sang isa ka kagawad dira sa ila nga lugar. Sir, ini ang gintanan nila sa explosive devices isa tunog sila sa sampal. Sir, ano sir, gintingog nila o nakalakdan? Actually, may distansya ang kada IED mga 1 meter ba kada isa kag nakaangot lang sa isa ka linya. Bali ang apat kapan isa lang ang triggering device, hindi na individual. Kay ko na individual sono sa aton nga EOD nga pag obra sa triggering device ang posibilidad matabo pin down gid ang aton tropa kay tanan nga shrapnels among gitong magaigo sa personnel naton kag sa aton patrol car kag dako man nga swerte kay sa higad sandalan may ara ginataw brandilya may sina na ginahimo ang DPWH sa dalan nga ginabagimo na baral amo to ang isa man nakadepinsa sa patrol kag sa personnel nga hindi matamaan. So ini sir remote control sir. Suno sa aton di balikuan nang may hindi sa remote daw manual lang sa nga on nila pag malabay na ang patrol. Sir, na ato lang gito malapit sa explosive devices akakabot ng NPA. Yes ma'am, kay pagdapos in tulupok gi-atim pa nga lagson ang patrol apang nagabato ang tropa amo na nga wala sila kalagas kay hindi sila pagguwa sa ila area kaya ang ilang taon mo ang area nga gi-encounteran medyo highway pero ara sila sa medyo lupa nga area nga once mag-co-op sila hindi sila makita. So nagbato ang tropa so amo na nga hindi sila penetrate padalagan nga lagson ang tropa kay gabato. So, sumudan ang sabi nga. Bumulan So, bamudan. O isa rin clarification, di ba doon na-mention niya ginang may mga nag-upod pa nga nakamotor nga nag-convoy? Paano to yasang matabo ang pag-lumkanay? Yung nag-convoy sa pag-inakas ng mga civilian, kumusta sila sir? So far, wala pag-abot sa itong insidente, nagkuhan sila, nag-maneuver sila kahit hindi man nila masagang kahit unaware pa sila. So, nag-establish sila sa area ng posisyon nga safety sila. So, bali wala na to sila yan nag-dritso labay sa ginagyan sang patrol. Wala na sila yung sinigsunod sa patrol? Wala na. Kay ang aton, actually, hindi kami aware na amo na ang lugar mong kay first time nga natabo na dire, malawig ni natin iyon, nga wala kay nakaresponde naman kami gina sa may napatay dira. So far, wala manggid kag ang dala gani isang armas sa aton kapulisan. Iban, nugbo lang eh. So, may 4 lang kalaba nga nadala. Kay tungod sang area nga daw secure man kag na-verify naman sa mga barangay official kag amo lang tong natingala naton nga kakibot naton nga amo nagali nga amay-amo sina. So amo na nga akon nga dako nga konsubong problema kag akon solusyonan kung anong mga kadalom ang inang lugar. Sige. Yes, so bamudan no, amatang pahayag nga sang Hepedri ani Police Major Elendi Ribostilio bamudan. So bamudan si kera naton karon ini ang duwa ka nabili no nga explosive devices ko ano naton nga litrato kag para makibahin man naton sa aton sini nga mga tagkalamati bamudan. Sa bamudan live di country sa Binalbagan Municipal Police Station ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbol yan ni Zil Minardo. Grabe man kaswerte sa nga nag-drive sang patrol mo na igo sa dugan, may aral na nabutan niya sa dugan ang cellphone. Ay kung wala to ang cellphone niya, lusot gid nga balati kung amo to matabo. Balang-balang ang salakyan sang ang patrol car kag posible kanamaalin sila no sa mga nag-ambush. Tiyan mo to nakadulod diretso lang dasig ang panagan sang patrol wala na malagas pa
no sa mga nag-ambus. 43 minutos na kalikat sa tagnang alas 5, ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Reports sa Sunday edition. Updanay kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay Radio sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan.
Yari naman kita sa aton programa, ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorilia, sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, kura paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Ari naman kita on the air, live sa aton programa, ang Pamilya Karon. Si Father Francis Perez sa gihapon, nagatamyaw sa inyo tanan, sa aton nga mga suki sa kahanginan. Pod kay Sister Ninia, kag subong man sa sining estasyon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Kag special man nga pagpanamyaw, ilabi na gid sa tanan naton nga mga matutom, nga tagpalamati nga kaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang problema ni Lina na hanungod sa iya bana kag duha ka mga bata. Upod kay Lina, aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ang intensyon ni Lina. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Lina. Bendisyon ni ang ila katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Mga utod, aton karon pamatian ang pagsaysay ni Lina sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ako kay Lina. Ang akon bana, isa ka abogado. 3 ang amon kabataan. 2 ka babayi kag college na. Ang isa lalaki, high school pa lang. Sa panugod, malipayon kami nga nagapuyo. Apang sang ulihi, nakaangkon kami sang problema. Tugod nakatuon sang bisyo ang bana ko. Pero lang siya nagabulang, nagainom, kag nagapanigarilyo. Sa pagsugod ko gid, Roy, abi, untatin ang pagpanigarilyo mo. Kaina, 5 kita diri nga nagalantaw sang TV. Karon 2 na lang kita, kay hindi makaagwanta ang mga kabataan sang aso. Aha, dito kumanya ginabuga sa malayo ang aso? Bisan pa. Aso ina. Baka palainin na sa lawas naton. Ilabi na gid sa baga. Isa malang ini kastik Bisan pa, Roy. Abi husto na ina, sa diin ka makadto. Mapabulangan ko anay. Nagahulat si kumpare sa akon Mabulang ka naman? Talagsa man lang ini sige, amo na ako. Nagbag-o na gid ang bana. Sang una, wala niya ini ginabuhat. Kadamo na gid sang bisyo niya. Permi lang ginagabihan ang bana ko sa pagpauli. Subong man ako, tugod masako ako sa akon obra. May tagsa-tagsa kani nga salakyan. Auto ang sa bana ko, samtang sa akon, private jeep. Sa pagpadayon ko pagid. Jake, ari ka man. Hindi ba nagay may program ka mo sa inyo eskwilahan? Oo pa. Pero wala ko sanggana mag-intra. Pero gina-check ang attendance ninyo dito. Wala kagid balas ang ginaintrahan nga activity sa inyo eskwilahan? Halos ang tanan diri nga kabataan sa aton subdivision. Masako tungod sa inyo program. Pero ikaw do sa wala lang? Nga abala? Sila lang to ma. Tamaran ko sila ang mga butang. Maayo pagadiri na lang ko sa balay. Hindi pa ko pagbalasan kag mainitan. Ay, ambot sa imo nga bata ka. Pagusto ka dira.
Mahuloy-on, kag anti-social ang amon anak nga lalaki. Samtang ang amon naman isa ka anak nga babayi, may pagka-aktivista ka nag-entra permi sa rally sa ilay eskwelahan. Isa ka bes, may nagsugid sa akon nga may ginaupod-upod nga babayi ang akon bana sa bulangan. Sa pagpadayon ko pagid, ay sus, matuod ay Alina. Nakita siya sang bana ko nga nagabulang man. Pero, hindi ina mahimo ni Roy Gina. Kilala ko ang bana ko. Ay sus, hindi ka makasiguro sa mga lalaki karon Lina. Bisan ano pa kabuot, matintar ginaya. Kag susday, bata pa ko ng babayi. Ay, hindi ako sina magpati Gina. Hindi gid. Jake? Sa diin ang magulang mo? Wala pa sa magkapauli, mahaw. Nag-intra naman tuguro sa rally sa ilay eskwelahan eh. Si papa mo, ari na? Wala pa man, ma. Ay, amo bala. Mag-abot siya karon. Pamangkuton ko siya. Panilagan ko ang mga hulag niya. Maingap, iday. Oy, hubog siya. Nagabihan kag idhaw? Nagaran ko sa mga barkada ko. Inawiyan bang ko magbalibad? Jutay man lang gani na inmong ko. Natamaan gini ko. Nakapanyapon ka na? Tapos na. Hindi ko na lang siya pagpamangkuton. Hubog gadaan ini eh. Basi kon mag-iskandalo ini. Sige. Mag-ilis ka na dito. Hubog ka kaayo. Sige na. Wala ko gid makompronta ang bana ko, kag nahadlok man ako nga buhaton ina. Kay basi maakig siya, kag mag-away lang kami. Hindi ako maluyag nga magguba ang amon pagsalig sa isa kag isa. Ano ba lang himuon ko? Nahadlok ako nga madiskubrihan nga may problema ang amon pamilya. Palihog, laygay man ako padre. Ang tagpadala, Lina. Karon nga adlaw aton nga ginpili ang sulat naman sang isa ka iloy sa ngalan nga si Lina. Ang iyang mabana si Roy kag subong man ang iya na eksperyensyan kag bisyo sang iyang bana amo ang panigarilyo, ang inom kag bulang. So masako man ini sila nga duha. Kay siling sa sulat ni Lina may obra man siya. Amo gani nga may mga salakyan sila, lain man ang salakyan sang abogado niya nga bana. Lain man ang salakyan niya magkadto siya sa iya nga obra. Kag amo ina nga bangod kay lain-lain ang ilang trabaho, di masami nga waay sila sa ilang nga balay. Kag suno niya diri may mga kabataan siya. Ang lalaki aya baway entrada kabuot. Kag no participations. Sa gani kabis. Nagpauli sa iya sa ila balay nga may klase kag no activities man siya sa ila sa school. Kag siling niya nga ti mahuloy-on siya kag anti-social ang lalaki nga ini. Sapyak iya nga bahin, baliskad. Ang babae naman niya on the go. Kag siling ni Lina, socialite siya. Kag pirmi mo siya iya makita bisan diin. Most especially, gintawag niyang bata niya nga babae nga aktivista. Kag masami makita sa rally. Kag iban pagid. Di nga, kalabanan gid bala kung may mga tao nga active ka may reklamo ka at the same time sa negative nga pagtanaw sa mga nagakatabo sa aton nga sosyudad kag hindi konforme sa nagakatabo subong kag mareklamo matawag sila aktivista. Bisan gani sa mga pari nga nagasermon mo isa kung hindi na gani matulon sa mga tao nga damo sala ang ginasermon ko isa masiling sa nga pari aktivista man na. Amo na iyang iskapar sang aton realidad sa aton nga pagpangabuhi. Di amo ning baliskad sang duha niya kakabataan ang laki iya no participation, no activities. Kag subong man anti-social. Pero ang babae iya socialites gid. So labing hinigog mga kauturan kanami man ni
nga mga panakot kung kisa kung aton bala nga tan-awon sa mga pagkaon o kung sa cake gani kanami man iya nga icing sa mga cake kung maayo ang pagkahimo kag pagkaubra sini nga nagapadugang sang aton nga gana nga daw makaon gid kita bisan hindi kita kakaunon sini. So amo ini ang routine nga nagakatabo sa panimalay ni Lina. Isa ka bes hindi gid manigar ang mga chismis, no? Subong bala nga panahon, ang kabaw ka kwan gid, kabantog sa mga lani, magsilinga marites, ambot singaron, mari anong huling chismis. No, amo na, di may chismis, nga nagwa, kag nagpanugid pa sa kay Lina, nga nakita sa bulangan ang iya nga bana, nga may babae, hubin pa, baw, grabe. Kung kisa ka judgmental sa aton, ti halimbawa bikaron ang bana ni Lina si Roy nga abogado bikaron inang nagkadto didto sa iya sa bulangan ang iya nga utod o kunya nga iloy kay may kinahanglan sa iya kay abogado siya damo kwarta. Ti kinakita siya gali nga may upod siya didto sa bulangan iya na ini nga babae. Ti amo nang nag-abot sa kay Lina nga may babae nga nakita sa bulangan nga upod-upod sa iya. Hubin pa kag dason DC. Intindi ka mo kung anong DC? Inigog mga tagpalamati. Mga teenager, ini ang DC. Ano ini siya? DC6, DC7, DC8, DC9. Na, amo ini ang DC sa bulgar nga pulong sa mga ginatawag naton bala nga mga bouncer. Bouncer sa mga lugar nga pareho sila sa mga igpat-igpat o kung sa mga diindira. Di DC kunong upod niya. So, si Lina naman niya, ya. Maayogid kaya kay hindi gilayon magpati si Lina. Pero hindi pagpati kung kisa sang asawa, may lamot man ini kung kisa nga pagpangduha-duha mo. Amo ini nga kung aton iyang pamalandungan ang ugali ni Lina lain iya sang iban nga babae. Kay ti kung iban nga babae, maburo ka ginayaya, may iskandalo ginayaya, no? Gani amo to nga isa ka bes. Nagpauli si Roy ang bana nga abogado, hubog, halin sa bulangan. So, ang iya nga alibay, iya nga nahagaran lang siya, kuno, with quotation mark, sang iya nga mga barkada. Ti amo man ina, nga ang reaksyon ni Lina, bangod sini, sila niya, hindi ko na lang siya pagpamangkuton, kay basi hubog, basi mag-iskandalo. Lina, kanami, gidya ako na namian ko sina ang attitude kung tani isang isa ka asawa. Nga kon amo sining sitwasyon, hubog pa, halimbawa kon ang laki iya, workaholic o kon grabe damo sang obra, kapoy, hindi anay pagsulsula. Kung sa mga kwansubong niya upod kay Marites siya si Marisol, ang mga manogsolsol. So hindi pagsulsula anay. Kagsiling niya, hubog pa ini, base mag-iskandalo karon. Hindi ko na lang siya pamangkuton. So kanami sinang ugali Lina. Kag amo man bala ina ang panawagan ko sa mga mag-asawa kag sa asawa mismo, kung amo sini ang sitwasyon sa inyo nga bana nga nagpauli sa balay, hindi pagbuyayawa. Tatapa siya bisibini abi kung ano da nga maumpawan ng pagkahubog niya. Hindi paghambala samtang hubog. Hindi pag-ikomprontasi samtang waay siya sa iya insakto nga paino-ino. Kay kung himuon mo inaasawa, mainaway gid ka mo. Kag pagkatapos karon, abi kung hindi siya mag-ako sang iya nga sala, kag tabon-tabunan niya, kag magpakamatarong siya sa kaugalingon, kag magsilingbi karon si Lina nga ti sinoto iya ang imo nga hubin to iya nga upod-upod sa bulangan iya. Sinoto? Milamod na ina nga pangimon dayon. Ti karon niya kun magsiling iya karon si Roy ang bana karon nga ti waay ina kag hindi na tuod, kag sige kabi imo kawangal karon. Damo sa mga pariyo sina nga mga sirkumstansya nga nagakatabo sa mag-asawa, no? Nga kung kisa matakan gani ang bana, masing karon day sakto na day. Nating nga nagahuran ko day, sakto na. Sige ka man gyapon nga asawa. Kaya gatunog nga natunog ang tingog, day, sakto na katingil nagahuran ko. Sige man gyapon ang asawa. Kundi sa uli, day insakto na gani kay natakan ko tapungulon tagid ka karon. Na, sige ha pa. Hindi gani madapal makon. Tili na kanami man sang imo nga attitude kay ay evaluate yo nga kanami gid sini. Mga asawa,
hulata ang insakto nga oras nga normal ang pangunahuna sang imo nga bana. Di mo na kung hubog abi at tipana, kung hindi mo gani matulon ang ibaho sang iya nga kuan sang imo nga bana sang iya nga nainom ka mogsulo ka, bobo itubi, tubo tubi, sorry. So amo na hulata ang insakto nga tiyempo. Di mo na gani siling yan ni Lina, hindi lang ako magkomprontasi basi maguba ang amon nga pagsinalayo. Lina, hindi naman na insakto. Timing istorya ha. Kay siling nimo sa imo sulat, kanami gid sa pagsugod sang inyo nga pangabuhi. Ti kon pananglit iya nga desidido, kay ti abogado siya. Kabalogin ni siya kung kisa magpatiko sang kamatuoran. Sa amo man na ginasiling, hindi ba? Nga kun abogado gani, kun matuod, ginatiko, antiko, ginatadlong, ang tadlong ginatiko, kag ang kamatuoran, ginasuli. Diba si pasuli-sulion yan ay karon ng iyang rason para sa imo, no? Pero kung ano mang di madira iya ko ng isa ka tao sincero sa iya nga sala, ako o niya ini para diri. So amoy na labing hinigog mga kauturan Lina, padayo na inang attitude. Pero mas manami gid Lina iya, kung ako iya mo pamangkoton niya iya, timingi kag istorya ha, si Roy ang imo abogado nga bana, kung daw ano katuod ini nga mga isyo nga imo nga nabatian kontra sa iya. Kag pagkatapos kung mag-ako siya, salamat. Kung hindi siya mag-ako, i-remind lang sa iya, kag singga na siya, Roy, abogado ka bala. Mahuya ka sa imo nga mga kabataan. Base madulaan ka sang kliyente kay hindi ikaw mapatihan. Diin ang imo pasulabihon ang aton panimalay o kon ang imo nga bisyo. Hinay-hinaya lang Lina, kay paagi lamang sina, akoon ina ni Roy sa ulihi ang iya nga mga sala. Kung magbutig siya, iya na ina iya. Abi mo Lina, ang akon man ugali amo ini, init ako sa isa ka tawo nga butigon. Kay kun ang isa ka tawo butigon, hindi masaligan. Mahimo-himo na siya sa mga istorya to protect himself, to cover up sa mga sala nga iya ginhimo, kag magpakamatarong siya as righteous man or righteous woman nga matarong gid sila sa atubangan sang tao, apang hayag sa atubangan sang Dios, naibalaan sang Dios ang ilang nga mga sala. So Lina, congratulations sang imong attitude, amat-amata lang si Roy, kay madala mo gid na siya sa ulihi. Sa inyo tanan, again, salamat sa inyong pagpamati sa aton nga programa. May God bless us all. Kaupo naton si Terinia sa gihapon sa aton programa ang Pamilya Karon o kon ang Dear Padre para sa address sa mga tagpadala sang sulat. Amen. Madamo gid nga salamat Lina sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nahanungod sa imo problema sa pagkumprontar sang imo bana, nahanungod sa mga istorya nga imo nabatian, nga ginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabuligid ini sa paghatag sa imo sang kaisog agod atubangon ang kamatuuran nga amo gid ang makahilway sa imo halin sa imo pagduda sa imo nga bana kag mga buhi nga may katawhayan sa paminsaron, tagipusoon kag pagsinalayo sang inyo bugos nga pamilya. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Lina, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon nga sigurado gid nga nakabulig sang dako sa sitwasyon ni Lina subong. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumo naton ang intensyon ni Lina kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan.
Katulad sa Sagrada Pamilya sa Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diyos non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa kapamilya, karon kag sa gihapon. Amen. A good part of the world today suffers from a shortage of bread, but there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street,
5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligat sa tak na alas 6 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 13 sa bulan sang Pebrero sining ito'y 2022. Kag karon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa balitan lokal. Lalaki patay sa shooting incident nga nagluntad sa barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan kay nasang aga. Duha ka pulis kag isa ka sibilyan nasamaran matapos ginaligar nga ginambush sa barangay Biao Banwa sang Binalbagan kay nasang aga. World Radio Day ginadumdum subong nga adlaw. Sikreto sang relasyon nga nagdugay sang 14 ka tuig aton hibaloon. Istorya sang mag-asawa nga nagpamatuod sang true love waits aton tukibon. Mga residente sang Switzerland, paano bala magselebrar sang Valentine's Day? Sa aton balita, National Defense Secretary Lorenzana ginkondenar ang pagpang-ambush sang NPA. Alert level status sa Metro Manila natalana nga talakayon buwas nga adlaw. Ses na sa 172 Skywalk akon Skyhawk nga gamiton sang Philippine Navy sa paglipod sa pungsod nag-abot na. Sa balita international, Estados Unidos ginpanginwala nga nagapatigayan sang military exercises sa Russian territorial waters. Israeli diplomats gin-evacuate kasunod sang nagalala nga tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Sa balita sa hinampang resulta sang hampang ni Filipino-American alpine skier Asa Miller wala nangin madinalagon. Kag sa balita sa entertainment, abogado ni Don Chang nagademand sang public apology nagikan kay Christy Fermin bangod sa malisyoso nga aligasyon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 sang gabi. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga managapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, sumuman sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag karon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag karon sa ilo na kita sa detalye na sa ato nagapangunang balita lokal. Patay ang 29 anyos nga tapasero matapos ginsulot kay gintiro sa balay sang iyang nga tiyo sa purok sa Sitio Nursery Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan, Negros Occidental kay inas sang aga. Ginkilala ang biktima kay JR sang Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan, Negros Occidental
Base sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, ginpayag sang asawa sang biktima nga alas 5 kaina sang aga, duha ka mga lalaki ang nagpamangkot sa sagwa sang ilang nga balay kon sa diin ang alagyan padulong sa biaw. Ginpahayag sang asawa nga nagduda siya sa hulag sang duha ka lalaki tubtob nga nagwa ag iya nga bana. Apang sang nakagwa ini gintiro ini sa makaduha ka beses. Apang wala maigo matapos nga makaduko. Kag makadalagan pasulod sa balay sang iya nga tiyo sa unhan lamang sang ila nga puluyan. Si Roso nga may pila sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas nga gintunaan sang iya nga kamatayon. 3 ka mga lupok ang nabatian sa sulod sang puluyan samtang nagpalagyo sa gilayon. Ang mga suspitsado kag nagpalupok pa sang isa ka beses. Naibaluan niya ini ang nga insidente. Ang amukuntani ang respondihan sa mga kapulisan sa Binalbagan Municipal Police Station apang ginpalukpan sa ginapatian landmine kaya ginaambush ang ginasakyan nga patrol car sa Pro Candidados, Barangay Biaw, Binalbagan, Negros Occidental. Samtang duha ka mga pulis kag isa ka sibilyan ang nasamaran sa nagluntad nga pagpang-ambush sa Barangay Biaw, Banwa sang Binalbagan Domingo sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo kay punong Barangay Joner Jan Salazar sang Barangay Biaw, pasado alas 6 sang aga sang may nabaton sila nga report nga may nasapuan nga bangkay sa nursery sa nasambit nga barangay, kag sang malapit na sila sa lugar may nabatian ang mga ini nga makusog nga paglupok, kag ginsundan sang asod-asod nga linupok. Suno kay Salazar, ulihin na nila nahibaluan nga nagresponde didto ang mga personnel sang Binalbagan Municipal Police Station nga amo ang natirohan kag nasamaran sa paglinupok. Duha ka mga police personnel kag isa ka sibilyan ang nasalabat. Ginkilala naman sini ang ginreport nga bangkay nga napatay kaya JR nga suno sa iya, mabuot kag simple nga residente sang ila barangay. Suno diri wala pa nahibaluan kung sino ang nagpatay sa iya. Suno sa punong barangay, humalin sa nga ini ang nagpungko sa pwesto sang tuig 2018, wala pa sang may natabo nga ambush sa ila barangay. Suno sa iya, hindi man madamo ang mga miyembro sang New People's Army sa ila barangay, kag padayon man sa mga ini nga ginamonitor kung sino ang nagagwa sulod sa ila lugar. Aminado ini nga malapad ang sakop sang Barangay Biaw kag humalin sadto, wala man sang may nagsungka nga residente nga nagapahayag nga ini ang katapo sang NPA. Nagahingyo ini sa mga pumuluyo nga magbuligay agud mapabilin ang kalinong kag katawhay sa ila barangay. So, sang digto kami na sa babaw, gahulat kami sang aton nga PNP para mag-imbestigar. So, mga may-ara, nakibot na lang kami nga samtang kami ga-istorya, nga may naglupok nga dako-dako. Kusog-usog nga lupok, kag digto na nagsinunod-sunod ang malawig gawa nga paglinok panay. No? Nakagininfuhan na lang kami nga ang aton nga PNP sa Binalbagan, amo na to sila ang gin-ambusyan sang aton nga NPA. Nabatian siya punong Barangay Joner Jan Salazar sang Barangay Biaw, Banwa sang Binalbagan. Sa aton pangaduga nga balita, gin-commemorate sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kon KBP Negros Occidental Chapter ang World Radio Day 2022 subong nga adlaw Pebrero 13. Ang kahiwatan sini ang tuig ang may tema nga Yes to Radio, Yes to Trust, nga nagapakita sang pinasay nga importansya sang radyo bilang pinakamasaligan nga pamaagi sa pagguragwag. Antes ang Santos nga misa ginpatigayon sang Synodal Consultative Meeting ang mga opisyal sang KBP Negros Occidental ginsundan man sang oath-taking ceremony. Opisyal man nga ginlunsyar ang tuigan nga Tingog kag Handurawan Awards. Ginpanawagan ni Chona Gushauko, ang chairman sang KBP Negros Occidental, ang pag-ugyon sang tanan nga radio broadcaster kag proteksyonan ang integridad sang broadcast media. Ang paghigugma ang ginapahayag nga wala sa nga boundaries kaangay lamang sa magkahagugma nga katapo sa nga LGBTQ nga nagikan sa syudad sang Bacolod. Ginkilala ang mga ini nga kanday Chino Ledesma Christopherson kag Jerome Quadra Halbuena. Sa programa Good Morning Philippines, ginpakigbahin ni Chino Ledesma Christopherson ang sikreto sa mabakod nga relasyon ang sikreto sa mabakod nga relasyon amo ang loyalty, trust kag dapat faithful sa partner. Suno kay Christopherson, nagapati siya nga opposite duha tracks kung sa diin nag-click ang nagdugay ang sila sang iya kahagugma. Suno diri ang isa sa mabakod nga pundasyon sang ilang relasyon among open sila sa tagsa ka pamilya. Suno kay Christopherson, nabaton sang ila pamilya ang relasyon nila ni Halbuena bangod nangin open man sila kung ano ang mga ini.
Aminado man ini nga indi tanan makabaton sa relasyon nga mayara sila bangod indi man tanan sa syudad ang maplease. Ginpahayag man sini nga mayara man ang mga ini sa mga ginaagyan nga mga sirkumstansya kaangay lamang sang temptasyon. Sunod diri antes pa man ini nagsulod sa kaangay nga relasyon, nakarelasyon man siya sang babayi kag wala man nagdugay bangod nabatsyagan nga lain ang gusto sini. Ginpahayag man sini nga nagmeet sila ni Helbuena online kung sa diin ginakabig nila ang ila kaugalingon nga nangin kabahin na sang millennial lovers. Sunod diri nagumpisa sila nga friends tubtob nga nangin sila na. Samtang ginpahayag man sini nga mayara man mga pagtilaw nga nagabot sa ila apang wala sang mga inigin pasugtan nga maguba sila sa baylo nangin mabakod pagid ang ila relasyon. Nag-grow man ang mga ini sa kada isa kung sa din ang kada isa sa ila ang may kaugalingon nga negosyo kag sa karon magkarelasyon ang mga ini sa sulod sa 14 ka tuig. Nagpanugyan man ang mga ini nga ang relasyon ang dapat give and take. Nakadapat nga main open sa kada isa kag dapat ipahibalo sa pamilya kung ano ang mga ini. Samtang nagpanindugan man ang mga ini nga hindi sila magpakasal bangod sa grado ini nga butang. Yes. Well, first, sa ako na part, my mom knows about my sexuality, my gender. Kabalugid siya, and then, sa family niya man, because they're very family-oriented man, and they open man sila, and they know about Jerome. And dugin pakilala ko man siya tarong sa ako na family na this will be my future partner. And then ipakilala yung sa family niya. So, ka-easy lang balahaw. Nabatian si Chino Ledespa Christopherson, isa ka LGBTQ member. True love waits, ika nga ini ang ginapamatud-an sang mag-asawa nga hindi nangin madinalag o ng ilan na unang nga relasyon. Sa aton nga kabuhi may mga kahigayunan nga dumdum naton. Ang aton nga mga nakarelasyon ang sila na ang aton nga mangin kaupod samtang nagakabuhi apang indi gali. Bangod mas maayo ang plano sa Ginoo. Sa programa nga Good Morning Philippines ginpakigbahin ni Mr. kag Mrs. Laod ang ilang love story nga nagpamatuod niya ang matuod niya paghihugma ang makahulat. Suno kay Mrs. Mary Grace Laod, ginpahayag sini nga antes niya pa na-meet ang bana sini sa karon nga si Engineer Romeo Laod. Nagikan ini sa failure marriage. Bangod wala nangin madinalago ng ilang nga marriage life. Suno kay Mrs. Laod, may nabatsyagan ini nga mayara sang kulang sa una niya nga marriage kag ini ang isa, sa side sang lalaki. Sila ang nangin lover sa sulod sang 6 ka tuig kay nangin mag-asawa sa sulod sang 2 ka tuig kag tunga. Ginpahayag sini nga ang nagdesisyon nga magwa na siya sa una nga marriage bangod napuno na ini sa paliwat-liwat nga pagbutig sa iya una nga bana kag mayara sang third party bangod mabakod ini. Gintindugan sini nga babuhi siya bisan nga wala siya sang bana apisan nga mayara siya sang anak. Sang 2008 nag-file siya sang annulment kag nag-grant ini sang 2016 wala man ini nag-file sang church annulment bangod ginakonsiderar sini nga malain ang apelyido nga ginagamit niya kag iya nga bata o kon malain ang apelyido nga ginagamit niya kag ang iya nga bata. Matapos ang annulment, nag-focus siya sa iya nga bata tubtob nga na-meet niya ang bana sini sa karon. Una wala niya ginsapak si Engineer Laod sang nag-orient ini sa mga naga-apply nga magatudlo sa eskwelahan kung sa diin gintrabahuan sini bilang Human Resource Department Head. Nag-umpisa ang ilang love story. Sang naguba ang salakyan sini kag nag-suggest ang immediate head sini nga mangayo sang pabor apang nahuya ini. Nag-start ang amon nga pagkilalahay is during sang pagka-problema sa ako mismo nga car sa school. So it so happen nga kung mag-commute ko actually budlay gid sa akon from home to school. Okay. So I advise nga sa akon nga immediate head nga ma'am, what if abi maka-approach ka kay Sir Loud para makaupod sa iyang car man. Same city man lang mga ginapulian. Ang kabayan sa pagpahayag ni Mrs. Mary Grace Loud. Samtang ginpahayag man ni Engineer Romeo Loud nga hindi man nangin madinalag-on ang past relationship sini. Bangod na batsyagan sini nga hindi pasadto ang nagkakaigo nga tion nga mag-settle down. Kay nakita man sini nga ang iya nga na una nga partner ang hindi pa man handa. Sunod diri sa una niya nga relasyon nga nagakauntat na lang. Mayara man ini sang 3 ka mga kabataan sa una nga duha ka nakarelasyon. Nagtrabaho ini sadto sa luwas ang pungsod antes nagtrabaho bilang isa ka manunudlo sa eskwelahan nga ginatrabahuan man sang asawa niya. Minado man si Mr. Loud
nga na-attract ini kay Mrs. Loud sang una pa lang niya ini nga makita. Sang nakakuha sang kahigayunan nga masugat dulong niya ini kag nakuha sang cellphone number. Gin-grab niya ini agod nga magpabatyag sa matuod sini nga tinutuyo. Nag-insendihan ay man ang duha tubtub nga wala man nagdugay. Nangin magkahagugma na kag nagdesisyon sila nga magpakasal bangod mayara na ang mga ini sang mutual understanding nga luyag na sa mga ini nga mag-settle down. Siguro hindi pa to siguro do right time na ginapanamon kag do wala binistoryan ang about sa kasal nga do kan so makita ko siguro sa mga previous relationship ko nga do hindi pa man sila ready sa amo na so siguro amo na guro sa isa sa mga hindi naging successful no kag do hindi pa man do siguro ready kag do wala bisa siguro ang Ginoo sa amon nga do nga relasyon so amo ginaguro nga wala big na work out ang akon nga mga relasyon sa mga Ang kabansbog pahayag ni Mr. Romeo Loud sang Pebrero 6, 2022 sinila mga Pebrero ginkasal ng mga ini kag baton na sang mga ini nga ang ilang nga nagliligad kag pareho ang mga ini nga may bata sa ilang nga past relationship. Nangin maayo man ang relasyon ni Mr. Loud sa anak ni Mrs. Loud kag luyag lamang sa mga ini nga maayo nga pag-upod. Nagpanugyan man ang mga ini nga dapat ang Ginoo mangin sentro sang relasyon agud nya mangin madinalag-on. Ginpahayag sang Bombo correspondent sa Pungsod, Switzerland nga ang pagselebrar sang Valentine's Day didto ang indi kaangay sa Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Milvin Sanicas, ginpahayag sini nga mayara man sang nagaselebrar sang Valentine's Day sa Switzerland, apang indi gid big deal bangod ang kalabanan nga nagaselebrar amo ang mga French kag Italian speaking nga mga residente apang ang mga German speaking ang wala masyado nagaselebrar sang adlaw sang paghigugma. Suno kay Sanicas sa tanan nga okasyon masami nga ginapanghatag ang tsokolate bangod ang Switzerland ang kilala sa chocolates. Apang sa tion sang Valentine's Day, ang ginapanagtag nga chocolates amo ang heart shape. May mga dekorasyon man sa train station nga mga heart shape. Samtang ang mga restaurant ang nag-allow sang 70% occupancy bangod sa COVID-19 restrictions. Suno kay Sanicas antes pa ang COVID-19 pandemic, sa tion nga maglapit na ang Valentine's Day, mabudlay ang pagpa-reserve sa mga restaurants ilabi na sa mahalahalon nga restaurants. Nagagawa man ang mga lovers kag couples kaupod ang ila mga kabataan. Kalabanan man na ginapadulungan sa mga ini ang mga nature paagi sa pag-hiking kag pag-biking. Hindi man holiday sa Switzerland ang Valentine's Day. Very much. Though bilog man niya continental Europe, unlike sa aton, di ba? Or sa Asia, kita mahilig kita sa mall, di ba? Sa mall, pabugnaw-bugnaw sa mall. But here, outdoor ang lagi niya gusto ko. I think in general, sa Switzerland, no. Especially sa German-speaking part. Nabatian si Dr. Melvin Sanicas, direkta sa Switzerland. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, ginatudlo subo nga humiliya, subo nga Domingo, nga ang mga imo lang dapat mga lipay bangod ang Ginoong yara sa ila. Sa humiliya ni Father Robert Locsin sa Our Lady of Candles Parish, ginpahayag nga madamo sa mga milagro ang Ginoo nga makita ang mga imol. Santo sa humiliya, hindi nagakadapat nga magpangasubo ang mga imol bangod madamo ini sa makita ang mga milagro nga gintala na sang Ginoo. Ginpahayag man sa humiliya nga dapat ang mga kubos ang magkalipay bungod mayara sa nagapalangga kay nagaatipan sa ila. Ginatudlo man sa humiliya nga dapat kitang magatuo nga ang Dios ang maalwan kag ang Dios ang wala nagapabaya sa aton. Dapat mga lipay man ang mga imol bangod ang ilang nga Dios ang buhi. Ginapabilin man sa ang nga mensahe subong nga humiliya nga bisan ano nga problema ang mag-aabot sa aton nga kabuhi, magampo sa Ginoo kag hindi dapat nga mag-give up. Unutod ko, isa gid lang ang mababalon ko sa inyo na pwede ninyo daloon pauli sa pagatubang ninyo sa inyo mga panimalay. Ano na, ang Diyo na damang nagsaka sa sanga. Umabot ang ulan, naanod siya, pag nagawang adlaw, nagmala ang duta, ang Diyo na damang nagbalik sa sanga. My dear friends, my dear brothers and sisters, don't give up. Have courage. The Lord is with you.
ang kabahin sang humiliya ni Father Robert Locsin sang Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon saylo naman kita sa aton nga detalye na sa mga balita national. Hugot nga ginakondinar ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pag-ambush ng NPA o New People's Army nga nagresulta sa pagkamatay sang duha ka menor de edad kag nagkapagkapila sang isa ka sibilyan sa Katubig Northern Samar sa Pebrero 8, 2022. Ginpahayag man ni Lorenzana nga ang insidente nga ini ang testamento sa kapintas nga ginapalapta sa mga terorista nga komunista kung sa diin man ang mga ini. Suno kay sekretary, kung suno sa sekretary, wala sang kaluoy nga ginpalukpan sang NPA ang mga soldado nga nagapatrolya bisan na hibaluan sa mga ini sa lugar nga wala sang kalaban akon ipagbato. Ginpahayag man sa pagpakig-uno ang sekretary sa mga pamilya sa mga biktima nga ginapahayag nga nagakaisa ang sandatahang lakas sa bilog nga pungsod sa pagkuha sang hustisya. Ginpasiguro pa ni Lorenzana nga labi nga ginpabakod ang determinasyon sang AFP o Armed Forces of the Philippines nga tapuso na ang mga terorista nga komunista agod nga matapos na ang ilang nga pagpamahog kag pagpamweras o pagpamemerwisyo sa mga pumuluyo. Samtang talakayon pabuwas sa IATF ang bagong quarantine status sa pungsod tubtob sa katapusan sang Pebrero kag kun handa na ang National Capital Region nga mabutang sa idalom sang Alert Level 1 suno kay Interior Secretary Eduardo Anyo. Suno kay Anyo magadepende pa sa presentation sang Technical Working Group ang mangin bagong Alert Level Classification nagikan sa Pebrero 16 tubtob 28. Apang kinahanglan nga mangin mahinalungon sa posibilidad naman nga ipanaog sa Alert Level 1 ang sitwasyon sang NCR, ilabi na sa karon sa atubang sang electoral campaign activities kaangot sa May 2022 elections. Sa karon ang Metro Manila kag pila ka mga probinsya sa pungsod ang yara sa idalom sang Alert Level 2 humalin sa Pebrero 1 tubtob Pebrero 15. Ginpahayag man ni Anyo nga sa tion nga padalion ang pagbutang sa Alert Level 1 sang Metro Manila, posible nga ma-overwhelm liwat ang healthcare utilization rates sa NCR. Ginkumpirmar ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga gamiton sa pagpatrolya sa teritoryo sang pungsod ang 4 ka bag-ong Cessna Skyhawks sang Philippine Navy. Ini matapos nga formal nga ginbaton ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nagikan sa gobyerno sang Estados Unidos ang 4 ka bag-ong eroplano nga Cessna 172S Skyhawk. Ang turnover blessing kag activation ceremony subo nga aga sa Sangley Point, Cavite ang ginpangunahan ni Lorenzana kaupod si U.S. Charge d'Affaires Heather Haraiva, sa AFP Chief of Staff General Andres Centino kag Navy Flag Officer in Command nga Vadam Adilos Bordado. Ang 4 ka bagong eroplano nagabalor sang $2.2 million nga nakuha sang Pilipinas sa idalam sang US Foreign Military Financing Program. Suno kay Lorenzana ang bag-o nga eroplano ang pagagamiton sang Philippine Navy Naval Air Wing para sa mas epektibo nga pagpatrolya sa kadagatan sang pungsod. Nagpasalamat naman ang sekretary sa Estados Unidos kadungan sa paghambal nga madinalagon nga acquisition program para sa mga bagong nga assets pamatuod sang mas magadugat nga relasyon sang Pilipinas sa Estados Unidos. Kag sa katapusan nga balita national, naka-record sang 8 ka bag-o nga kaso sang COVID-19 cases ang Philippine National Police. Subo nga adlaw kung sa diin nagdangat na ini sa 48,729 ang kabugusan nga kaso sang PNP humalin sang pag-umpisa sang pandemic. Sa datos sang PNP Health Service, yara na sa 265 sa karon ang kabugusan nga numero sang COVID-19 active cases. Yara sa 29 ang na-record sang bago nga recoveries, kaga 128 naman ang na-record nga nagkalamatay. Ang pinakauli nga COVID-19 fatality sang PNP amo ang 46 anyos nga Intel operative nga isa ka police staff sergeant nga nakabase sa Cotabato City. Suno kay PNP Deputy Chief for Administration kaga ASCOF Commander Police Lieutenant General Joselito Vera Cruz, bakunado sa COVID-19 ang nasambit nga pulis apang ini ang may comorbidity. Nangin kritikal ang kaso sang nasambit nga pulis tubtob nga makabatsyag sang respiratory failure antes gindulaan sang kabuhi.
City. Samtang nagdangat na sa 104,845 ka mga PNP personnel ang ginatagan sang booster shot. Yara sa 0.36% na lamang o kon 800 ka mga personnel ang wala pa nabakunahan batok sa COVID-19 tubtub sa karon, kung sa diin 406 diri ang mayara sang valid nga rason, samtang 394 ang wala sang valid reason. Ginpasiguro man ni Vera Cruz nga padayon ang pag-inganyo sa mga ini nga magpabakuna agod maproteksyonan sa makamamatay nga virus sang COVID-19. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Sa ilo naman kita sa atong mga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Estados Unidos. Ginpanginwala sang Estados Unidos nga nagpatigayon sila sang military operation sa Russian territorial waters. Ini matapos tingin pahayag sang Moscow nga gintabog sang isa ka Russian naval vessel ang isa ka US submarine sa may bahin sang Russian waters sa Pacific. Ginakusaran sa karon sang Russia ang Washington nga naglapa sa international law kay naghimo sang national security threat. Angot sa insidente, ilabi na sa kasagsagan sang tensyon sa Moscow kag Washington kaangot sa Russian military build-up malapit sa Ukraine. Ginpayag man sang opisyal nga isa ka common routine para sa United States nga i-monitor ang mga military activity sa iban nga pungsod nga wala nagasulod sa ilang territorial waters. Sa pahayag nga ginpagwa sang Russian Defense Ministry, ang crew sang Marshal Shaposhnikov frigate ang naghimo sang nasambit nga tikang agod nga matabugon ang submarine sa Russian waters. Ginpahibalo naman sang Russia sa US Defense Attach ang nasambit nga insidente. Santo sa report, ang submarine na nakita malapit sa Kuril Island. Samtang ginapatigayan sang naval exercises ang Pacific Fleet sang Russia. Wala man ginpahayag sang Russia kung sa diin nga lugar natabo ang insidente. Samtang sa Israel, ginpahayag sang Israel nga nagdesisyon ini nga i-evacuate ang mga diplomat nila kag empleyado sang embahada nagikan sa Kiev sa tunga sang nagalala nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ginpahayag sang Israeli Foreign Ministry nga ang Israel ang nagpagawa sang isa ka travel warning kag ang mga bisita nga Israeli sa Ukraine ang ginabisuhan nga mag-alin sa nasambit nga pungsod. Ginikomendar man sang ministry sa mga Israeli nga nagapahanumdum nga magpadulong sa Ukraine nga ipaiway anay ang ilang plano sa karon. Kasunod sang issue sa travel warning, ginpahayag sang minister nga nagdesisyon ini nga i-evacuate ang mga pamilya sa mga diplomat kag empleyado sang Israel sa embahada. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas sang pungsod, kadto naman kita sa Italy. Pareho sa iban nga pungsod, ang Italy ang may kaugalingon man nga pamaagi agud niya iselebrar ang Valentine's Day. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Jeff Venas Lagos, ginpayag sini nga ang mga Italians kung magselebrar sang Valentine's Day, duwa pa lang kaadlaw antes ang adlaw sang paghigugma, masako na ang pungsod sa pagpreparar. Isa sa mga tradisyon nga ila ginasunod mo ang mga couple kag partners ang nagapadulong sa mga taytay agud niya magbutang sang padlock sa railings kag ginahaboy sa tubig ang yabi sang lock. Sunod diri ang mga miyembro sang pamilya sa Italy ang mayara sang kanya-kanya nga ginapadulungan sa tion sang Valentine's Day apang nagapauli sa talana ako natalana nga oras nga magakaon ang bilog nga pamilya. Pila sa mga nakaandan nga pagkaon sa adlaw sang paghigugma ang pizza kag pasta. Ginpayag man sini nga nagapabilin nga nagasunod sang ginasunod sang mag-asawa kag partners ang tradisyonal nga pamaagi sa pagselebrar sang Valentine's Day. Santo sa tradisyon, ginaselebrar sa mga Italians ang adlaw sang paghigugma paagi sa paglagaw sa parks, pagpungko sa idalom sa mga puno o kon sa mga managmi nga gardens, samtang nagapamati sang musika o kon naga-istoryahanay. Bisan sa diin malangding nga bones, basta may taytay siya nga tapos damo na siya mga mga kadina or something na ginapadlak nila ginabutangan nila dayon na daw ginasunod nila balaw ang sansin ang may nagauna mo may naguna na tapos sinadungagan na lang nila kung maglabay di man magmiga Ang kabansbog pahayag ni Bombo International Correspondent Jeff Venas Lagos direkta sa Italy. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligat sa takna ang alas 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Wala nangin maayo ang resulta sang unang hampang ni Filipino-American alpine skier Asa Miller apang sunod sa iya nga coach nga si Will Gregorak. Preparahan kag lauman sang Olympia ng iya masunod nga event sa Miyerkules. Naka-register sang did not finish
si Miller sa giant slalom event sa 2022 Beijing Winter Olympics kag na-miss ang ikaduha nga run nga ginhiwat sang hapon. Suno kay Gregorak, luyag ni asa nga ibutang ang iya nga ulo sa slalom mode kun sa diin pagwaon ini subong nga adlaw ang tanan nga frustration apang magabalik na sa slalom pagkabuwas. Ang Olympia na nagdanlog sang temprano sa iya nga siyang siya ang nagaski sa snowy terrain sang Beijing, China. Sunod sa coach, hindi ini maayo nga upper pitch apang nangin maayo ang iya nga warm up sang aga. Sa 89 ka mga skiers, 54 lamang ang nakatapos sa race kung sa diin si Swiss national Marco Ocon Odermatt ang nag-lead sa first run. Sunod diri luyag ni Asa Miller nga mag-ski agad niya makatapos apang mabudlay ang sitwasyon sa venue. Sunod naman kay Philippine Olympic Committee President and Representative Abraham Bambol Tolentino. Proud ini sa performance ni Miller. Si Miller ang liwat niya magahampang sa Miyerkules sa slalom event nga among iyang katapusan niya kompetisyon sa Beijing Winter Games. Kag sa balita sa entertainment, nagademand ang legal counsel sa aktres nga si Don Chang sa public apology nagikan kay Christopher Min bangod sa ginalagar malicious kag libelous statement nga ginbuhian sini batok sa anay girltrends member. Sa duha ka page nga statement, ginpahayag ni attorney Rafael Vincent Kalinisan nga si Fermin ang mahimo ang magpangatubang sang kaso kung hindi ini magpangayo sang pasaylo sa Pinoy Big Brother alumna kag kung hindi sini paluson ang komento nga gin-air sa iya nga programa. Santo sa statement sang abogado ni Chang, ginpahayag ni Fermin nga kaangay nga matarong kag tuman kasikat naman sa karon si Don Chang. Apang gindugang sini nga nakakuha sang trabaho si Chang sa industriya bangod ini ang nagapakipaglandian sa mga boss. Galayon naman nga nagpanindugan ang kampo ni Chang nga ang ginpahayag ni Fermin ang lunsay kabutigan kag nagatuyo lang ang mahigkuan kag gubon ang reputasyon sang ila kliyente. Ang remarks ni Fermin ang naibaloan nga nagwa matapos nga hindi ako na ini ang naghatag sang komento si Chang sa pagupod ni Tony Gonzaga sa isa ka proclamation rally. Dugang pasang abogado nga ang apology ni Fermin ang dapat nga i-publish sa full page ad sa isa ka leading national broadsheets kasubong man sa tanan nga show ni Fermin kag social media tubtob sa tungang gabi sang Pebrero 16. Sa tion nga hindi niya ini mahimo, sila ang maga-file sang criminal, civil kag administrative actions batok kay Christy Fermin. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Kaginyo na nabatian ang kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 13 sa bulan sang Pebrero sa tuig 2022. Kaya karon balikan naman nato ng ato niya mga headlines sa ato niya balita lokal. Lalaki patay sa shooting incident nga nagluntad sa barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan kay nasang aga. Duha ka pulis, isa ka sibilyan na samaran matapos ginaligar nga ginambush sa barangay Biao, Banwa sang Binalbagan kay nasang aga. World Radio Day nga nadumdum subong nga adlaw. Sikreto sang relasyon nga nagdugay sang 14 ka tuig aton hibaloon. Istorya sang mag-asawa nga nagpamatuod sang true love waits aton tukibon. Mga residente sang Switzerland, paano bala magselebrar sang Valentine's Day? Sa balita national, Defense Secretary Lorenzana ginkondenar ang pagpang-ambush sang NPA. Alert level status sa Metro Manila, natalana nga talakayon buwas nga adlaw. Cessna 172 Skyhawk nga gabiton sa Philippine Navy sa paglibot sa pungsod nag-abot na. Sa balita international, Estados Unidos ginpanginwala nga nagapatigan sang military exercises sa Russian territorial waters. Israeli diplomats gin-evacuate kasunod sang nagalala nga tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Sa balita sa hinampang, resulta sang hampang ni Filipino-American alpine skier Asa Miller wala nangin madinalagon. Kag sa balita sa entertainment, abogado ni Don Chang nagademand sang public apology nagikan kay Christy Fermin bangod sa malisyoso nga aligasyon. Ini ang aton niya mga nakipo niya mga balita sa subong nga gabi diri sa aton niya programa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan, kami ang inyo nangin tag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaudi Foro II para sa Monsang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis, naging palala sa aton maukod nga tagpalamati, pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo,
Posters! Daw kaangay nga kronik na nga balatian ang bayulasyon nga ginahimo sa mga nagapadalagan. Sa tagsa eleksyon aton masaksihan, pinagusto butang poster sa hindi dapat butangan. Bisan sa tion sang kampanya, imo gid makita kung sino ang nagapamintaha. Hindi gusto magpapierdi, himo ng tanan bisan sa madaya nga pamaagi. Kumilik may ginpadalaan sang notifikasyon. Mga kandidato nga mayara sang poster violation, sila ang nagapadalagan sa pagkapresidente. Apang ang kumilik, wala sila ginhingadli. Kada eleksyon amo ini ang nagakatabo. Kumilik daw wala man sang may mahimo. Igo man lang magsiling nga may yara sang violasyon. Apang wala man sang may ginpasakaan sang panumbungon. Sa kumilik kamo akon hangkaton. Ipagawa ang mga ngalan sang may violasyon. Agud sila sa mga katawhan ang makilala kag mangin mayo ang aton sa ila paghusga. Ang ini pauna-una pananawan ang ginapadala ni Ricky De Vera sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nene, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Okay, welcome mga kabyanan sa panatuntunan na Bombo Harana kag Iban Papit sa 13 sa bulan sang Pebrero ting 2022. Liwat kita magalingaw sa inyo sa pagdulog sa mga matahom nga mga ambahanon, pangharana, upod sa inyo alagad sa kahanginan, ini si Bombo Daniel Lecciones, tumtum kita sa tagna nga alas 9 sa gabi. Patukar kita sa mga matahom nga mga ambahanon, kag inyo nga mga request dira aton nga tingwaan nga mapatukar diri mapabati sa aton tanan kag ang inyo nga mga greetings no kadto lang kamo sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod kag kun hindi sa Facebook Live ara makita sa YouTube channel do sa nga Bombo Radio Bacolod. So sa liwat enjoy kita sa sining nga gabi no bispira sa nga Valentine's Day. Kay kita ang magalingaw sa inyo tubtub sa tagna nga alas 9 daw kag magpabati sa mga matahom nga mga ambahanon nga bagay gid sa sili nga kagabihon sa imbukada nga ambahanon nga aton igadulot sa inyo. Ang unaw naton ang ambahanon nga ginkanta sang Mabuhay Singers, ang ambahanon nga may tigulo dalawi daw.
Diwata sa bukid kataw sa baybay, tumandok sa bukid na buntag sa bayan, layon sa tuburan nga nauhan turawan, tubig nagatigay sang imo kaanyang, kag nangin sa langin buglas mong larawan. Diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran, kadaw kapasimbalan alibangbang, lamang labing makas, makagsuyok sang kayuyok sinangsipan. Satong kagatibot nga puno'y himayat sa isang payag kita nagsumpalay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumagan sang tugmang pangalan. Satong kagatibot nga puno'y himayat sa isang payag kita nagsumpalay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumagan sang gugmang pangalan. Okay. Ang ambanon mga kabyanan nga may tigulo dalawi daw. No? Dalawi daw ikaw kung mag-ambahanon. Katahom sa siniya nga ambahanon mga kabyanan kag may kasaysayan din isang paghigugma. No? Ang ambahanon nga dalawi daw. 8 minutos ang nakaligad sa tagnay nga 7 karon dugay-dugay. May ara naman kita sang Valentine around the world. No, kag magpanglugayaw naman kita sa isa ka pungsod. Kag ibaluon naton kon paano mag-celebrate sang Valentine's Day. Ang nasambit yang nga pungsod. Karon lang isurpresa ko lang na sa inyo kung ano nga pungsod ini. Kantuan nato na ang aton nga mga maukod yung mga tagpalamati. Chikyaro nato nabi ang aton nga YouTube channel. Ari na, good, okay. Di ato. Ari, good PM Bumbudan, please request Bakas ng Lumipas. Wow, timplano pang Bakas ng Lumipas. From Lovely Joy Lunggakit. Good PM Bumbudan, patamyaw dagali avid fans mo. Sang Barangay Kalumangan, Bagong City, sa pamilya Malien, sang Purok City, kay Mrs. Sulima Mungkada, request na sila gali, kinabuhi. Salamat, gid. From May Jiminay. Mayong gabi Bumbudan, nari kami sa Regent Pearl Alias nagapamati. Natamyaw ko lang si Marta, Miggy, Mama Lors, Mami Che, Rex, Ginon, sa Iloilo kag si Vinson. Ma-request ko Dandansoy from Doc Paul Unyal Jr. Oy, congrats sa Doc Paul Unyal no sa imong mga padayon nga mga achievements. Daw sa dingani kato naman subong ano dumay nalipatan ko na to nga kuana nga kompanya nga dumay palibag-o naman sa subong nga mga hilikoton. Pagkatapos sa iya nga masteral nagdoctorate hasta nga daw kadamo gid sa mga makita ko ni sa iya nga Facebook page ni Doc Paul Unyal Jr. Okay, good evening Bumbudan. Ginatamyaw ko gali isang Happy Valentine sa ako Nubia Susmita May Kibiti sa sitio Bukalan Barangay RSB Lacandota City kag ma-request ko tali isang ambanon nga Barumbado. Ang nag-request Roel Alpas. Good evening Bumbudan. Pa-shoutout lang din sa amon sa balay ni lalo na kay Tatay Cap William Flores, Nanay Lilia Flores, bana ko Sandro Ginsataw, Tio Roming Salinas, nung Cesar Asildo Tamaris Carbos from Cora Ginsataw. Sang Barangay Zone 3 Pulupandan. Oy kag pahabol na pagid si ginatamyaw man si Nanay Lita kag Tatay Bilar sang kag Nang Anabel, Ana Melissa kag Novi sang Gimaras. Salamat gid. Request ko babe. Okay, sige, dugay-dugay.
Makanto kita sa kay babe. Ayos. Sige. This time mga kibanan, ano pa gito ganing mga request ng iban kagina? May tiyan mo na niyo, no? O kinabuhi, tapos may arasang babe, no? Sige. Tanaw nato labi ang aton nga kung anong ari diri nga pinakalapit. Ang una ko nga makita mo na dayon no? Oy, ang una ko nga makita ang babe. Ni Cesar Barita. Babe! Sige, babe. Cesar, okay ka na da? Sang una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pa mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalintan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabuknaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, galiyang kong mamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. O babes, o kapag magabag ko, o babes, o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang gumamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maun mo.
tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutikan lang. O bebsan o kapamagabako, o bebsan o mupaili mahimo, ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, Babe, di Cesar Barreta. Ang istorya naman niya sa isa ka sultero, isa ka lalaki nga naluyag si isa ka babayi. Pero ang babayi may ara niya gliya iban nga naluyagan bumbulitong. Siya naibaluan niya na sa una palang may ara na sang iban ang babayi pero hindi siya magpati. Galing kay sa ulihi niya natukiban niya nga may ara gid man gani. Basta may ara na gani. Babayi na lang da. No, hindi nagalangot lang butya kaysa siya kaasa sa kay Babe. Ayo. Sige, 17 minutos ang nakaligat sa tag ng alas 7. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Tanaw nato nabi ang iban pa nato ni Matalamyawon, ng agawon tani. Good evening, Bumbudan. Pa-request ikaw ang ligaya ko. Watching from Charito Heights. Thank you and God bless. From Elvira Hilogo. Kag Subuman, mayang gabi Bumbudan watching live from Bago City. Bago City, di na to. Request ko bisang Dandansoy, kag muli na ko sa Antique. Okay. Tag-isa-isa lang request na parang matagan sa ang iba na. Kala siguro Dandansoy, no? Kyrie, si Danyo Trivor, no? Nag-request. Aripagid, good evening, Bumbudan. Listening with you. Okay, thank you. Juby Sari Amodente. Sherwin Marco. Mayang gabi, Bumbudan. Mayang gabi man, Sherwin. Good evening, Bumbudan. Advance Happy Valentine's lang sa akon lola nga si Lola Ilis Tupas. Sa barangay Kabao, Ginigaran nga permi, gid nagapamati isang Bumbo Radio Bacolod. Kag pa-request na dayon sang Liog Bumbudan sang It's Hard to Forget. Ang nag-request si Firis Ann Rafael. Okay. Good evening, Bumbudan. Tabiyaw ko lang family Juaniza sa Minlo Subdivision, Talisay City. Tuni kag Tia Fe Juaniza. Rinaldo Juaniza, Milrose Juaniza, Sigador kag family Bulacca Juaniza sa Barangay Araal, Lacaluta City. Dani Bulacca, Nining Bulacca kag Nunoy Susi Bulacca. Salamat gid. From Kent Bulacca Juaniza. Si Sherwin Marcos niya, Bumbudan, pwede baka pamasyal na sa station. Sige, pamasyal lang di pamasyal lang, okay lang. Pero hindi lang makakuano ay kami gabaton nga magsulod gid sa opisina kay tungod sa pandemic, social distancing. Pero may naman receiving area sa kwan, ali sa Bumbo, sa gusto magpamasyar. Okay. Analisa Carias Duran. Good evening, Bumbudan. Greet lang ko sa mga taga-barangay Atipuluan, Bago City, mga Carias family. More power, Bumbo Radio Bacolod. God bless. Sige. Sa aton ini ang ginabasa ko mga greetings. Halili sa aton nga Facebook. May ari pata sa aton nga YouTube channel, no? Sa YouTube, abi. Okay. Si Anisita Gambuha, Bumbudan, good evening. Request ko, it's hard to forget, kag ginatamyaw ko ang mga bylaws sa sitio Bungol, Barangay Balaring. Ari lang ko diri sa Central Hawaiian. Salamat. Ari pagid si Francisco Sinaon, mayong gabi Bumbudan, liog ko tamyaw kay Nanay Evangeline. Inday dako kag Tiyay Magit, La Chica, sang Alice, Bacolod City. Okay.
ayos ang buto-buto. This time, sige, gapabati na nato ng isa pagid sa mga request ng ato ng mga tagpalamati. Ang ambanon banwa, ang ambanon nga may tigulo, kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masupunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran. Ug patulong sa pagsalop sa kahapunon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapno, anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masupunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran. Ug mo patulong sa pagsalop sa kahapunon, sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot sa pulog ning mga luha. Way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 ganong sakitan man. O kinabuhi sa makasaw sa kakapto, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakitan man. Ay, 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 nganong sakitan man. Ay, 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 nganong sakiton man o kinabuhi. 25 minutos na kaligad sa tag ng alas 7, padayon ko mga nagapamati diri sa panatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Good evening sa tanan na family Bibar. Nagapamating kami diri. Request lang bumudan My Way. Ang My Way hindi naton pwede ma-play kay ginapatay na sa Facebook. Gina-cut kita, no? Sa Facebook. From Rolando Mayuga Bibar. Good evening, idol. Ari naman kami subong monitor sa imong Bumbo Harana kag iban pa. Advance Happy Valentine's and God bless from Eleuterio Malacad. Good evening, Bumbo da. Nakapamati dira sa Manila. Pa-request sa Manila sa kapamati subong. Okay. Pa-request Barumbado from Bani Mondiha. Okay.
Bumbudan, tamyaw ko lang si Mitot Tihada, kag si Kapitan Pablito Puyong, liog lang patukar sa bayo nga gisi. Okay. From Pedro Juan Peter. Anti silang bayo nga gisi, may nag-request to kag inasang ambanon nga It's Hard to Forget. Unahon ta siguro ang It's Hard to Forget. Pero dali gid lang kay ako anay nga lilion ang sa YouTube channel naton. Kung sino naman ang ari diri, no? Okay. Ari pagid, no? Si Ernie Kabugwas. Bumbudan, good evening. Kuji Kabugwas ini. Pagrit lang ko lumapan, Kabugwas family sang Dulid. Kagapi Valentine's lang sa utod ko Delia de la Cruz sang Villa Ramos, Bacolod, kag sa imo man na Bumbudan. Salamat gid from Ernie Kabugwas. Ari pagid, good evening Bumbudan, advance happy Valentine's Day. Request lang ko tani sang Tamasak nga kabayo, tamyo lang la sa si Randy Torbela kag Nay Natang sang Hermelinda Homes. Okay, halin sa kay Marilo Pasinya. Ari pagid si Sally Mananap. Good evening Bumbudan diri sa Tabaw, Valladolid. Lihog kugrit Gador and Mananap family kag sa Indiana Napolis kay Azuzina Arroyo nagapamatigid sila. Subong pwede ka request the Falling Leaves. Nami man tani mo Falling Leaves, no? Galing kay basi i-stop tablasag niya Facebook. Ari pagid, good evening Bumbudan, patamyo lang family Lioro Alintano magbanwa kag Gonzales sang Banwa sa Murcia from Martin Lioro. This time mga kabayan, nangyari na ang aton nga sunod nga ikapabati sa inyo nga ambahanon ang may tigulo, It's Hard to Forget.